simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal,
kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwa sang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 ka tuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtub 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligan sa taknang las 8 sa Gawal ka mga binan sa aton sini sa namang edisyon sa inyo platuntunan. Good morning Philippines, sini nga adlaw sa Domingo, ika-4 nga Domingo sa ikaw lang nga bulan tuig 2022, pizza 28 nagtasbong, nagahabil-habil ang adlaw ya o inadlaw sa bulan niya sa Agosto. Kamusta na kamo mga suki namon, mga kabombo namon nga nagatutok ron live sa ato sa FB kay YouTube channel siling adlaw sa linggo sa mga edisyon sa inyo natutunan. Good morning Philippines, no? Kaupon naton de karon temporaryo naton na kaupon sing Domingo. Dili sa Good Morning Philippines, no? Talaw siya sa kay Bomboan Sindol Sorilia, mga kaupon naton sa bungaga si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, happy Sunday. Good morning. Good morning, Momo Dennis. Abi ko baka please come in. Good morning sa aton sa mga kabombo, sining adlaw sang Domingo, kanami gid no, kung ang kaupod mo, Momo Dennis, cute bala kag astig. Daw mayo nga tandem? Yes, no, first time ta ka makatandem, Momo Dennis. Kamustang Sunday, Bombo Gracelyn? Baka namin, kagin siguran tagay na sang pagpangamuyo, pag simba, kag of course, padayon nun, tao ba din, subong nga adlaw, sang Domingo, ining programa natin. Good morning, Philippines, maghahatag naman kita sang inspiration, kag at the same time, mga balon man, mo din, kung paano naton atubangon ang aton sining mga nagakalilain nga kabuhi. Yes, no, kag of course, sining Domingo, may ara naman kita iga pabati sa ilan, no? May ara naman kita napiparar nga mga paghinunoan, of course, mga inspiring stories, no? Sintabla mga tumalagsahon man nga katabo dili sa aton palibot ya sa sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, no? Kasi ito makabulig man no? Makatag man sa ideya kag subong iti sakto na maka-inspire sa aton sini nga mga kautora. So sini nga aga, sini nga Domingo, mangin kaupod naton sini nga mga dilapit nga bisita, of course ining team, no, sa aton sini nga Junior League softball team, Bombo Gracelyn. Yes, Bobo Dennis, that's right, no? Kagati, syempre, bagambaga niya mga sports ya, Bobo Dennis, ang Negros Occidental, labing nagid sa syudad sang Bago, Bobo Dennis, hindi ina sila mapaulihi, kayo mga boxers, man kita dira, no? Nga nagahampang, at the same time, may maara man, di mapaulihi ang ato sining mga kabataan, no? Sa bahay naman sa softball. Amo ni sila, Bombo Gracelyn, ang third placer, no? Sa gipatigarin nga Junior League, no, softball World Series dito sa may Kirkland, Washington sa USA, no? Early this month lang, Bombo Gracelyn. Yes, from Bago City, nagpadulong sa USA para nga ipakita ang ila sini Mamones nga kinaadman, kag ang ila man nga pag ano man, no, pag pakabaka man bala, no, sa pila man ka adlaw ng mga trainings, ti nagbunga gid ang ila sini nga pagpangabudlay kag mga bata pa ni sila damo pa ni Bombo Dennis maabot, no, nga mga
mas mas manami paging opportunity sa ila. So aton sila kalalanon karon, Bobo Dennis. Ati man ko po natong karong Bog Graceland ang ila sini nga head coach no si Sergio si Bongga, of course ang team captain Yes. at the same time pitchers ang team si Laili Balagay. Balagday. Kag of course no ang aton sining DepEd Division Head sang City of Bago, Bog Graceland si Sir Leo Dayot, no? Tatlo na sila karon mo Dennis ang mag-share no sang ila man sini nga journey nga kung paano paano naghalin or na buo ini nga team no kag hasta nga nakuha nila ang award niya or amo ni ang pagka third place man sa bahin sa nga softball dito be sa Washington, USA, sa Junior League Softball, Bobo Dennis. Yes, kaya sila first timer nga nakapasakop sa Sining World Series sa softball girls no. Junior softball girls World Series tournament no kay last during before the pandemic no. Nakapasakop pa sila kay mas mataas-taas kanina nga posisyon nakuha na like mas aton nga Seniors League from the province of Negros Occidental no. Karon mga progression ba namin inspiring stories sa mga nagapangita. Nagapangita sa permanente hindi kay temporaryo. Yes. Nagapangita sa permanente nga mangin partner in life. Baka namin sing inspiring stories sing police, Bumog Graceland. Yes, so Dennis, isa ka police, nag-trending ni ila nga video, iya nga surprise, sa iya nga hinigugma, sana all, sana all kay terrible. Ang police nag-propose marriage sa iya sining nubya nga isa ka nurse OFW from Qatar. Bao na surprise gini si ma'am kay wa sa kabalo nga pag-abot tayo sila airport arrange na tanan mo dito pa ya sila airport mo no nag-propose si sir sa kay ma'am no wala gid iniya guro si ma'am mo ang nagkumplotan na ini si sir kay ang pamilya mismo sa babaye. Yes. Si Police Staff Sergeant Gerald Sadya do sa regional mobile force na assign sa may Victorias no Police Staff Sergeant Gerald Sadya no pag abot sa airport sing yang nubya nga soon to be mangin wife na si Miss Carlin Marie Ibanez na isa ka OFW nurse from Qatar. Surpresa gid. Grabe gurong feeling sa isa ka babae mo may amonib na senaryo, may nga wedding proposal nga wala gid nimo ginalauman Bumbo Graceland. Insakto gid Bobo Dennis. Sa paglantop ko pa lang ni sang ila sining video, abi mo kung ano ko, nagtulo ako luha. Nalipay ko para sa babae. Correct. Wala ko nalipay kay pusasan sa nalipay ko kay syempre halin sa Bobo Dennis sa Qatar. Dason wala siya na-expect sa amo nga surprise no sa iya sa nga partner isa ka police kag nurse. Mostly Bumbo Graceland sa mga babae daw mo ginahulat mo walking in the aisles. Wow. Magsiling abi magpropose nga will you marry me? Daw mo nagro mga matamis nga ginapangita sa mga kababina Bumbo Graceland no prosbisimo. Sino yan ang dibuinas nga lalaki man? May kung dibuinas, di na magdimalas. Ang love story no sining OFW nurse from Qatar kag ining membro aton sa isa ka pulis kanami mo wag gigabak mo may kadite pa sila ginhire para mag sword drawing Yes. Tapos of course with coordination na siya aton mga authorities sa Slibacord Airport may complete ang props terrible na may lightings may decoration may bulak without surprise niya si ma'am nakapag-check balon balon ko na love story sing duwa sine tembot sanong plano gid na mag-aido Bumbo Graceland. Yes, Bumbo Dennis. Buka namin, no? Kung mami pagidnik, ma-witness mo ang pag-aido sang isa kag isa. Bantay na ni Karol, excited na ako mapatian na sining love story, paano sila nagkianay.
Daw ikaw gini ka madribble bula mo basta lang tululuha mo ha. Hindi man. But alam na kayo, syempre, wala naman na gina-expect. Siya gani, wala gina-expect nung surprise siya. No? Tigi ka ron, mamati kita mga kawambo. Kay, kanami, sa surprise, pala nga kita ta sa Facebook mo Dennis. Kita mo gid nga ang lalaki, ginahigugmaya gid ang babae. Amak mo, ginudor siya ATM mo. Oo. Dapat ko. Dito ko nagututoy naman katawa, mo Dennis. Ipapakita lang na nga ang tanan nga kinitaan ni Sir ihatagin na gid kay ma'am. Amo bang na no ang matabo nga once ganit mag-unite na kamo isa as one no ihatag mo gid ang imo kay taan kay ma'am ti chamba gid. Terrible na. Bo Graceland. Pala to rekala. Love stories and do paano sila kalawig, paano sila nagkalalay, ano kalawig sila nagka love team until sining day moments no daw unexpected gid ni ma'am no ning proposal ni Sir. Kaya karoon mo bo, Carla, sa imo to nga banda? Mo Graceland? Kalipat. Sa imo to nga banda, no? Ito nga ni? Ay, mo Dennis, kay kumabatian mo na sila, mabalik agad sa imo nga, ano? Pagka-huben? Pagka-huben. Pero wala ko gambal nga, hindi ka-huben, ha? Pagka-teenager, Yes, no? Kay, Momo Dennis, diri sa Bacolod City, nagahimo naman sila sa pangalan nila. Sa ilang nga pangalan, no galibog ako nulo, paano sila nag-come up sa amo nga names ng ilang nga band. Isa ka local band, dari sa syudad sa Bacolod, Momo Dennis, mga puros pamatanon, mga age halin 14, no, to 19, ining mga lima ni ka mga kabataan, nga nagahimo naman subong sang ila man tukar no Momo Dennis as band amo niyang ila pangalan Monday Cleaners nga abi Monday ni Tuesday so ibalon na karon Momo Dennis. Ang Monday is start of the week mo kuno mo kung sa normal lang lahat is kung sa biblical ya Sunday. Yes. Kung sa normal ya nga kundi Monday and starting everything. May balanta ni kara. Relativo amo ni nga mga grupo bumbo Graceland mga pamatano ba ginali magtipon-tipon ito ginakilig man ang iban pro. Anong daw? Inakilig sila yan. Ilang kayo daw mo, Dennis, actually. Madamo naman nga best nga nag-perform sila sa aton sa nga City of Smiles. Kaga, madamo man, no? Ang mga kabataan, sakto na ang bal mo, nga nagasunod-sunod sa ila. Kaya syempre, wala labot nga may kinadman sa pagtukas ng mga kayong lain nga mga instrumento mo, Dennis. May mga looks, no? Good looking. Young guys, Bobo Dennis. Terrible. Kung sa mga kanpa, kilala ko niya, hot na hot. So, bantayan na nakaroon kay ang aton sa nga mga kabataan naghulat at the same time mga ginikanan paano ni nga nag-come up sa amo ni nga grupo syempre ara man mga ginikanan basi may mga ginikanan naman Bobo Dennis nga nagabanda man wala sang una so napamana sa ila no sa ilang mga kabataan. Okay, kiti may maning nga mga grupo kati at the young age no at least hindi sila magtalang sa ilang sa ilang alagyan no kung maka sinika nga mga grupo at least in the future ako ito balabas sa uliya mangin sikat sa bilog ng kalibutan Bombo Graceland. Yes, Bombo Dennis. So only God knows, no? Sang imo sining nga in future, but at the same time, kinahanglan mo na duganan or do, ano man, sabayan, no? Sang imo sining nga the best man nga performance, Bobo Dennis at the same time, mahabagaan ni mo Senior Felix Pasquin, ang bugal, grabe kitang mahimo. So, dapat, lang kayo, be humble, no? At the same time, nag-inspire kita sa ating mga kauturan. Correct, no? Ito, initingnan ito ng mga bisita na ito, nakilira sa buong aga, sa ito na platutunan Good Morning Philippines mo kuano ka mo da konse kuan pati pungko lang ka mo da set back and relax no kami naman ni Bumbo Graceland sa buong Domingo bala sinya na di sa ito na isa na makadisyon sa platutunan na Good Morning Philippines. So dugay bantayan nyo da ang aton nga mga nakilira nga may bisita mga inspiring story kag of course na mga pagkilala naton sa aton pilaya ka mga atleta no from Negros Oriental sa aton ti amo ni blang nagadalaman na sa kayuhan kadalas ang pagkilala no di lang ngalan sa Pilipinas ti of course no ang lugar nga mismo ginilan sining aton nga atleta ang naton ti ini sila ang abilidad no gapalang lapaw nakalabot na sa iban nga bahin niya sa
kalibutan. So tanan mga kabanan, mga viewers namon, mga soki namon sa kanginan, mga patisubong sa ato sining 630 kHz sa radyo nila. So paano ka po stipot lang mo kay natanan no aton gaan pagtamod aton talakayon until las 12 sining ogto diri sa inyo platutunan Good Morning Philippines makaligan lamang ang pilaton ka mga importante nga mga hilikoton. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100. Ikalawang hatag! Ikatatlo hatag! Ikaapat 400. nga hatag! Ikalima 500. Ako gali si Leonito Ramilla, taga Barangay Kansilayan nga nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke, dere sa Murcia Public Market. Salamat gali sa promo sang Bombo Radio, sang Star FM. Kina-invite naman kamo tanan nga mag-intra sa Bombo Radio para makabaton man kamo sang premyo halin sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo, number 1 Star FM. It's all for you. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sang opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon
sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa siyudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan. Good morning Philippines. Ini adlaw sa Domingo, oras sa Bombo Radio Bacolod. Alas 8:48 na sang aga mga kabilan, no? So this time, mangin ko po na nato sila nga may bisita o naton nga bisita sila nga aga papalagay siyempre na Good Morning Philippines, Bombo Grace Lane, ang mga coach, head coach, ang team captain, pitcher at the same time, sang aton sini girls Junior League softball team nga from the Bago City nga nagpakibayan niya sa 2022 no World Series ito sa may Kirkland, Washington. Kamay ko pod mo natong karon si Sir Leo Dayot ang division head no sa DepEd Sudad sang Bago, Bombo Gracelyn. Yes, just right, Bombo Dennis. So suguran tanan ni kay ni nakulat atong mga kabombo sa madala nila nga inspiration man no sa ila man sini nga ginahimo halin pa sa ligad hasta nga subong nagapadayon sila sa pag-train man sa softball, Bombo Dennis. Yes, sa may ko po nato ko sa Pekalinya live si Ma'am Josie Sibunga, no, ang head coach, no, sining girls Junior League softball team, no. Acknowledge sanay si Ma'am Josie. Ma'am Josie, good morning. Welcome diri sa Good Morning Philippines. Ngayon ko po mo subong diri si Bombo Dennis kag Bombo Gracelyn. Ma'am Josie. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Good morning, Philippines. Good morning, Bombo. Yes, salamat gid Ma'am Josie sa imo sining tiyempo dito kay maapas si si Ma'am Laili kag si Sir Leo, no, para sining atong pagpangalagad, no. So Ma'am Josie as head coach sining girls Junior League softball team na to, no, ang pakigbahin dito iya sa World Series competition sa Kirkland, Washington, no. Medyo okay naman na third placer kita, no, as a head coach, no. So ma'am, kamusta na subong aton nga mga player, kamusta na ang
or kamusta ang aton pakigbahin dito sa sining World Series, Ma'am Josie? Good morning sa liwat, good morning sa tanan. Okay, gid sila subong sir as of now. Syempre ang kabataan nagasige pa istorya kung anong ilang mga experience dito. Kag nag-gather na sila namon for preparation naman sa incoming mga tournaments. Pero as of now, nagasulod sila anay sa klase. Kaya mo ginang number 1 nga kinahanglan pagbalik maka-eskwela sila danay. Pag sa subong sila at the same time time management na for training and for them academic. Okay, so at least relax at the same time makabalik sa eskwela ng aton sining mga kabataan aton nga mga membro sa team, no? Ni at least bisan pa paano nakilala mo ng Pilipinas, especially sa aton sining mga players so far, no? So may ara pa ka mo ma'am gina-preparahan subong games? Yes, ma'am. Sa subong sir, wala pa man kami ang gina-preparahan namon is yearly na sa sir nga Philippine Series, pero sa subong sa local daw waiting pa kami. Kag ang kabataan still sige lang practice para lang sila ma-off sa ilang ilang training. So mga player talaga ni ma'am, mga at what age bracket ini sila, mga player ka? Ang age bracket nila is 13 years old to 14 years old sir, ang nag-compete sa aton nga Junior League World Series sa Kirkland. Okay, kahit kuha sila mo junior league sa mga edad. Okay. Si Bumbog Reslin may pamangkot sa imo, Ma'am Josie. Bumbog Reslin. Yes, good morning Ma'am Josie. Ang atin sa mga kabataan, syempre nag-abri naman klase, no, kagab naging busy sila. Tapos sa pagka-busy nila, kanami nga balita kay tungod nga may award sila na bato, no, sa Team Asia Pacific Bago City Girls Junior League Softball ngalan sang team kag nakabaton third place sila sa sining paghahampang nila. So ma'am, aside sa ila sining award dirabi sa Bago City, may ara man sang recognition nga nabaton ining mga players naton? May ara man sila sang paghampang ko nila sa Kirkland, gin naatagan sila sang plaque at sang medal at the same time. Ang reward nila dito sa self nila is ang pagkadto nila sa Amerika nga wala sila shoulders sang Little League International ang plate nila from Manila to US. Okay, mayo gid no kay ila sa nga nabaton ma'am, hindi lang sa ila sa nga paghampang daog sila kundi nga ginatagaan nga sila recognition dira sa syudad, at the same time may reward sila. So pag ang Amon City ma'am naghatag sa ila ang Amon City naghatag sa ila 100K for their incentive nga nag third place sila sa Kirkland. Okay, that's good, no? Kanami kaga ma'am ining mga 13 to 14 years old mga kabataan ng age bracket. Ano na sila nga year? Mostly sila is incoming grade 8 na subong ka grade 9 ang ilang year level subong. So ari digali ma'am si Sir Leo Dayo tukod man subong kay ga-connect siya, medyo hina ang signal siguro. At the same time, ari man di ang kabataan. Tukod ko man. At yung mayo gid, di mo Dennis? Si aton nga team captain si Ma'am Laili ara madakaron na sa imo ma'am tupad. Wala siya pero ari di si ang apat ka bata si Althea Ki Bagsaryong teacher ta sir. Okay. Nga gintilala na to siya nga league pitcher of the league kay tungod nga naka 38 strikeout siya. Wow. Then ari man di si Daniela Bihos nga ang tawag na to siya dang Golden Glove kay tungod nga may nakuha to siya nga mga nga hindi nang kabudlay na blakwaon pero siya nakuha niya. Ari man di si Macy Torre ang sa third base to blaster nga to may controversial
nga nan dason ari man si Elijah rin timbad nga naghanong ni siya sang pagampang namon patulog third nga siya ni naghanong nga nakapagwa siya sang runner naka-RPI siya. Okay, no, antes natong katuan si Sir Leo, Ma'am Josie, no, bilang head coach sang team, anong kabudlayan nga nasumalang nimo, no? Kati kablo kati sa kadamuon sila sini kag siyempre balanta naman ko sa may mga kuan mong balas. O anong kabudlayan ni Ma'am Josie nga nasumalang as head coach, no? Sining team nato nga nagpadulong kamo dito iya sa Kirkland, Washington. Ma'am Josie? Sa actually sir sa amon nga pagkadto dito sa Kirkland, although nga damo magid trials kag mga challenges especially sa mga papeles sa kabataan at the same time sa mga preparation para magkadto dito. Basta gabi nuligay lang ang bilog nga delegation sir, wala gid sang posible nga tanan hindi makaya na ano gid namon ang tanan encounter gid namon kag pasalamat man nga naging successful ang tanan. Actually, sir, ang sa amon ng nga paghampang, ang number one ng dito nga nabudlayan kami is ang weather dito. Kaya tungod nga nakaagi kami hampang ang kabataan, nagnabang nilang tungod sa change of weather. Bala, may arat o simpo nga init, pero mas init pa sa Pilipinas. Magtugnaw dito, ganap man ang kamot sa kabataan. Amon nga pag magkadto kita dito, ma-prepare kita sa mga amula. Wala nga mga sitwasyon na saliwat. Okay, so dapat kito. So as isa ka player nga magpangayaw ta sa kalugar, so the number one goro gid Ma'am Josie nga ginatagaan ta consideration na ang weather, di ba? Yes, sir. Okay, no, kay na mag-uhan naman sa weather dito mo, no, kaya daw wala ba maka-adjust wala sining lawas mo nga medyo naka-all effect. Puti okay na naka-third placer kita, makuti. Pila gani ka team? At least sir. 10 teams sir at sa bilog nga nga tournament, the World Series is 10 teams sila. So it's very naman the first time sang Bago City nga nag-represent dito is naka-third kita. Pag ang mga bata first time man nila tanan ka naka-experience nga nagatubang dito sa mga kontra nila, especially mas laggo sa ila pero never sila wala sila na-intimidate kala nga ala ka mga laggo ni. As in ang determination nila sir, grabe gid nga gusto gid nila nga magdaog. Amo lang ang nabiliban sa kabataan kay nagabato gid Japon despite yung sila matubag dito. Okay, kita tali sa mga picture na ang ilang mga kontrata tikbalanta naman niya mga ang rasa daw terrible na sa height pa lang yan daw malubong-lubong na kita na sa kadakon sa lawas po sa pwersa guro maghanot daw hindi sila makabitin sa ato niya Ma'am Josie. Yes sir, yes good sir. Kay sa aton bala sir nga paghampang dito 3 American teams ang na-zero sa aton kabataan na perdin naton sila sa score nga 10-0, 6-0, kag 3-0, pag ang Canada nga 9-0. Ang kabataan taga-bato gid. Amo na tambal mo gina ang determinasyon no sa aton nga mga player ara gid no isa ini sa dako nga naga-motivate sa ila no sa pag malabot ang ilang handom siyempre number one nga pagkadto dira nila kadto da nga makuha ta kampeonato galing kay mo blati salita tipulo ng bula base next time na malabot na naman ang kuan ang atong ginhandom no kay gabay pa subong iti ma-prepare naman for next year para naman sa aton sining mga pero sa wala na dara base next year may mga bago naman ta nga mga player base may mag-graduate na sa age bracket o ay pa so far Ma'am Josie. Actually sir sa ila nga age bracket sir pag nag 14 sila or hindi na sila makuha sa madala sa cut-off nang may ara man ta kategorya nga 14-16 nga senior league naman na siya ang ginatawag sina nga ang kabataan sa Delaware naman na siya makadto. May mga age categories sila sir. Very good no kay konti ko mag-graduate sa age category sa senior league naman sila yung maupod no at the same time from the province of Negros Occidental man nagyapon no mayo na at least sige Ma'am Josie basi kun mahatag mo ang linya kay Sir Leo yes sir pwede gid sir pagdama ka na si Sir Leo naman no ang
division head no sa DepEd no division o bago kay balanta ti ini taga bago nga mga players ni at the same time ang suporta sa DepEd naton na Bombo Graceland of course ara man da kay ti ini mga estudyante pag man mo no. So kasi may mga consideration nga matag sila in favor sila bangod sa ila sila pagka-player take on daw dali na may mga competition siyempre masako na niya ang kwan masako na ang ang praktisanay ti kasi may mga ma-compromise lang ila academic abi nga pagtuon may mga last year kiti way pagidya sa face to face so bang may face to face na kita siyempre gawin pa gyapon ng mga training sabi lang tabi Bombo Graceland kung anong mga nahatag nga mga bulig sa nga DepEd Division Bago City sa mga player naton. Sir Leo Dayot, good morning sir. Welcome din sa Good Morning Philippines. Bombo Dennis kay Bombo Graceland upod mo subong sir. Hi, good morning sa inyo tanan. First of all, pasalamat din sa inyong invitation. Ari ko sa Bombo. Regarding sa DepEd, one of the pillar di sa mga organization kaysa nakita ko bala since the first time hinamon nakita ko mga hindi organization hindi pwedeng isa lang ka sektor ang full nakita ko may apat ko dili ka mga aspect na nakita nga dako nga bullying nga combination nga dapat wala gid nagabuyan ay ang buligay sa LGU DepEd kag aton nga mga private sector and parents amo gina so far ang nakita kung pinakasulid nga organization na to come up sa target na pagdaog na target ikinanlan ang ini nga apat nga sektor dapat sulit kung sa mo naman sa DepEd banan naman atong subong bago pa lang opening video nag-struggle pas buong atong DepEd sa atong paggamat-amat sa pagbalik sa mga kabataan sa eskwelahan tay mga players din naton na ginapabalik namon anay sa mga eskwelahan kay para maging tawag kini mabalik mo lang ilang mindset sa eskwelahan di kalawig na katama na wala na kabalik sa eskwelahan. So para nga aton yung DepEd wala man nagaot at ulit sa amon ang tanan ng mga kilanlanon sa mga kabataan kung anong mga needs nila sa school aragid 100% ang amon nga ma-DepEd mas specifically sa mga school superintendent and assistant school vice superintendent Sir Ermi Miranda. Sige sir, no? Sir Leo, talagang sir acknowledge na si Ma'am Laili Baladhay, no? Ang team captain, no? Team leader, no? Sa sining Junior League softball team na to, no? Acknowledge na sa pagkalinya si Ma'am Laili, no? Sir, may pamangkot sa imo si Kwan, si Bombo Graceland, Sir Leo. Bombo Dennis, nakita namin, no? Ang support ba lang ang ginahatag, kag very hands-on ang DepEd, labi na gid sa division sang Bago City, Bombo Dennis, no? Sir Leo, ano nga mga klase sang suporta ang nahatag sa mga players before and during and after? So, regarding sa support, ma'am, kamagin dito yung medyo choppy. Sir Leo, bation? Okay na? Yes, ready what, ma'am? Okay. Okay. Sir Leo, ang support nga nagagikan sa DepEd, syempre, very hands-on gid ka mo dira. So, ano nga mga klase sang suporta ang inyo na hatag sa mga players at the same time students kid, no? Before, during, kag after sang ining ila, sining pagpakigbahin or competition, no? Sagwa. Regarding sa DepEd support, nang
Ang mostly nga ginabulig namon sa DepEd, mas especially sa mga kabataan pa, nang usually laban din sa pumdriya sa amon sa frankly speaking sa DepEd nang more lang kami sa facilitate sa mga needs nila. Kay I know ang DepEd limited katama ang amon nga budget regarding sa mga expenses kung ano mga galastuan. So far though, ara lagi kami as nag-facilitate sa mga needs nila. Kay tungod nga amo na bala first time na daan ang Baguio City nag-put up ang sining organization. So naga-meeting man kami kung ano ang mga kadapat na himo namon subong sa DepEd. Kay of course ang atong LGU hindi pa na siling tarantanan realize na support sa softball. I know nga there are so many projects mo nang ginatipan ang atong LGU. So inistoryanay na kami subong nga mga official regarding sa financial support sa aton na kabataan to sustain sang program. So far for the moment sa subong niya nag-facilitate kung kami sa mga kilalanon sa mga kabataan, ilang mga schedules, ang ilang klase, kung mga kilalanon sa mga schools. So at least kahit papano nag-unite kami sa amutong ginlawag o binang mga sektor to come up sa mga program, mga continue ang mga program. Okay, nami gid sir no kay gabi no digay gid bisan may kabudlayan. Mabalaan tagid mo ba mismo nga ang ini nga pag-intra naton sa gwa mo sang pungsod ti magasto gid ja. So nami kung gabuligay gid kaga wala bala sang may gaisip no kay ikaw bi nga galid si ila o I mean nagahimuan paagi para nga matigayon ang inyong nga team nagaano gid mo nagapaminsar ano pagidayhan mabulig ta wala bala limit Bombo Dennis. Thank you sir Leo. Okay. Thank you. Bombo Gracelyn, araw na sa peklaton nga linya si Mama Laili Baladhay, no? Bombo Gracelyn. Yes, si Ma'am Laili Baladhay. Ma'am, good morning. Batian mo ko. Ma'am Laili. Okay, good morning again. Klaro ako tingog. Sige. Liwat, Be. Okay. Okay, Ma'am Laili, okay na? Adjust gamay garo ka Ma'am Laili, no? Okay, no? Batian mo kami Ma'am Laili. Makakount garo Ma'am, basta may headphone ka na, wala makagamit ka headphone para mabatian mo, no? Okay, na dalagit ka. Adjust gamay sa aton sining pan sa aton nga camera no para makasentro ka. Makagamit ka ro Ma'am. Okay, makagamit ka headphone para batian mo kami. Okay, Bombo Gracelyn, ara si Ma'am Laili. Hi, Ma'am Laili. Balaghay. Oo. So, team captain or team leader, batik ko do picture man ni siya. Bombo Dennis. Mabatian mo na ko, ma'am. Ma'am. Marami katingo ni Ma'am Laili, no? So, Ma'am Laili, congratulations, Danay, kay tungod sa pagkadaog ninyo as third place sa sining competition. Kamusta ang isa ka team leader, Abi? Kay ikaw gid ang naga-lead sa team, no? Paano mo ni siya gindala? Kung may mga kabudlayan ka, ma'am, paano mo na-conquer ini? Sa may aga sa tanan kag salamat sa na thank you good sa warm welcome sa amon. Ano ko lang galing nga na handle ko sila nga Ma'am Laili, palihog kung may adjust problema. na no sa nga cellphone mapa-center ka bala kay para kitanon kita. Thank you. Adjust lang gamay no sa aton nga cellphone kamera tada na para masentro kanan. Para daw nami kay daw half face lang no nami kay daw full kanan. Okay, that's adjust okay, Bombo Gracelyn na si Ma'am Laili wa. Ma'am Laili, okay na? Ma'am. Okay.
So Ma'am Laili, kamusta ang experience mo bilang isa ka team leader sang team nyo? Anong mga naagyantang, anong malimtan, anong mga kabudlayan nga sa ulihi na conquer mo man, ma'am? Pag US sa mga tulad, nang hindi mag-isa sila nga budlag, namo. Pero, nang sa teamwork, sa kung may problema, ginasoryahan dahil namon tanan, amo lang na ng teamwork lang, communication, kung ara sa field, sa tunga, amo lang. Okay, Timayo, kay bilang isa ka team leader, no, nagaano ka man sa ila nga mag-istoryahanay ka mo kanong mga budlayan kag masulbar ninyo. So ano ma'am ang imo nga posisyon ma'am aside sa team leader ikaw? Ga pitcher ko pero ga right field man ko. Ga left field man ko kung isa. Ano na gani ma'am ang para sa pag maintindihan sa ato nating palamati, ano na gani ang ginahimo sa pitcher? Siya na ang gahaboy sa ang gadala sa hampang maghaboy sa tunga amo na sa nang mahaboy bala sa batter. Okay, oo. Ang isa mo ya ka role sa team gani, ano na iya ang iya sa na iya nga purpose o kon anong ginahimo dira? Ma'am? Ma'am, aside sa picture kapag ang gahaboy na balasang bola na bombo Dennis nga ibat. Oo. So ano pagid gani ito mamang isa paki-share bisa atong mga kauturan. Left field. Siya fielder. Field. Amo na sa mama ara ka sa outfield, amo na sa ang support sa infield, amo na sa last cover nga kung magkadto sa imong bola dapat ikaw na lasan masagang. Ma'am, sa amo mo na nga role no sa sulod sang team nyo as team captain man. Paano mo na siya na-handle nga wala ka na budlayan, ma'am? Sa bulig man sa mga teammates ko, ma'am. Sa buligan. Communication sa tunga. Kaya mo lang support lang sa tagsa-tagsa. Yes. Pila na kang edad mo, ma'am? 15 na ako, ma'am. 15? 15? Yes, ma'am. Mga year ka na, ma'am? Grade 10. 10 mo Dennis, 4th year, no? 4th year na ang grade 10. So, ma'am, pila ka nakatuig nga nag-intra sa ining softball? Since grade 7 ko. 4 years na, ma'am. Okay. So, kadamo nagalisimo na experience. So, is this your first time nga mapasakop sa gwa nga pungsod o pudang team? Yes, ma'am. So, ano imo nga nabatsyagan kay first time mo nga maka-intra no sa sidi nga competition sa gwa pa sang pungsod kag sa USA pa? Grabe, gid ma'am nga ang kalipay, ma'am, kay nabalada mo damo opportunity sa sini nga hampang kag nalipay gid ko sa mga nag-support sa amon sa gwa. Damo experiences nga gipabatsyag din na sa amon sa ato kami sa gwa. Wala ka maging kulbaan kay syempre gwa na sa pungsod mo kay usually diri lang ka hampang sa bago kag sa iban pa nga parts sang pungsod ta. Ginakulbaan man, ma'am, pero nang at the same time, ano mo man ang kulba, kag pangamuyo lang. Pagkakita mo sa imo mga contenders or mga inyo nga kontra, syempre, kung lain nga rasa, do layo-layo gig kita. Anong imo nabatsyagan? Anong nahambal mo sa self mo? Kaya dya po na kay sang before nga wala pa kami kahampang sa gwa, kontra man kami sa dire sa lungsod namon sa Talisay, gapangayaw kami, ma'am. At Timayo gid no kay sensin ang kontra wala ga atras no ang iningaton nga team captain Bombo Dennis upod sang iya nga mga
team. So ano ang lesson be nga imo na kuha no kay hindi malang mahapos lang tanan may araman sang kabudlayan kag syempre wala ka na balabobodan ni sa to the highest point of interest or amo na ara na sa ano gid ara ba lang sample third place sila no third placer di duga agaway na da sang place sa second place be so ano ang imo sini nga ginapanumdum as team captain ma'am sa amo to nga time Ga-pray na lang kami, ma'am. Ga-pray na lang ko nga tani makuha gid man namon kag o di ano gid kami sa ginapasalamatan ginanamon sa Ginoo kag sa tanan nga nag-support sa amon. kag nakalabot kamo dira ti considered as champion naman kamo ma'am that's right Yes, ma'am. Okay. Ma'am Lailey, no, Bombo Dennis ni, no. Kadamo sing wala ka hibalo or ideya wala sa tawag nga hampang nga softball, no. Di sa Negros kita ya pros do ka kadamo kita di kag sinaton damo di ang mga player ka interesado sa softball, no. So may kabangko diri Ma'am Lailey as a pitcher, no. Ang sekreto sa hampang magluwas abi sa mga fielder tada na sa field do sa gwa. Ang may ara nagambal nga ang tandem ko sang pitcher kag catcher dapat namigid Ma'am Lailey tuod na. Yes, sir. Kay sila na duwa ang communicate sa tunga nga nang ang catcher gadala sa pitcher. Kag ang catcher gina nga matubang sang tanan, di siya nagadala sang tanan. Okay. So kita tabla sa mga competition Ma'am Lailey, makita anta may mga gasinyas, may mga coding, may mga kunana na ginagamit yung term nabi sa in between sa antes kay sa kita ta na sa mga softball kita matanaw mata presente sa mga palaro sa una diri sa Negros, no. Makita nato nga antes mag pitch antes mag boy bula pitcher do may ginasinyas siya. May do may communication sa catcher kung ano klase haboy do mo amo nang gwa sina da Ma'am Lailey do mo nang style do may coding do may sinyasay ka mo sang pitcher. Okay, no, doon otod si Ma'am Lailey, mga kabinan, no. Balikan ta, no, si Ma'am Lailey, no, mga kabinan, no, para makuha ta, no, ang yes, kaya bisan ka mo guro, no, bumbuglis na ikaw, gatanaw ka man na, no? May time nga makita ka, no. Sa actually yung softball ni sa iban nga na country, iban nga nasyon, kuan man nga sa US, no. Aram ni sa US as number one football, basketball, softball, no. Sikat mo na to sa Amerika, no. Kita makita mo to may ga sinyasay no tis magaboy pitcher do ga may sinya sa bla, may sign sa. Sila lang na yung pitcher kag catcher, kag ang mga player kay sinde. Kaya may mga coding na sa Bumbo Graceland. Masinig ka mo yung sinyas, busin na mo ni boy. Balaan na sa mga pitcher mo, sa mga catcher, mga tao to sa field. Tama na bla. Arad ang technique, no? Kisama maboy ka, kung mayong pitcher da maghaboy. Paghaboy na, di imigo na sing batter, masalo si catcher. Strike mo na ni out. Di ba? Oo. Bumbo Grisin, no? So may mga sinyasay na sila, no? Manat sin ko ang tandem sa pitcher kag catcher daw ara gid nagakwan. Do ka hapos lang tawon, no? Bumbo Dennis, pero kung ikaw na, do ka budlay. Correct. Kung galing kiti sila kung mga anad na sila ya, training sila, na-compete na, kwan lang na ya, tis may ideya na sila. Pero kung kita nagatanaw, pero kung ara kasakto lang competition Bumbo Graceland, kwan ka man mo. Ano nag-upod ka man bla, nag-isa ka man sa ila, kung siling ka pag-bat na kag hinali, pag haboy sa mula, masalo si catcher, kuti tawag na out, strike out, daw mo na bla, Bumbo Graceland, kung sa may tatlo pa naka bat, nga hindi maigo sang batter ang bula, out naman na siya. Yes, automatic out ka. Kaya kailan namin, kaya magaboy, isa na sa mga technique, ang speed sing bula, dasig bla. Nga daw kakirab lang, hindi maigo sing batter ang bula, ginaboy sa pitcher. Amo pagkili sa sikrito, abo mo Graceland. Yes, kagada team may 10 players, no? Sakto. So, sa pulo ka muna da, lain man ang inyo, sa nga ginahimo, or ano,
importante, Bombo Dennis, ang imo nga training panumdumon mo, gid. Kay isa pa, so, ano ka mo, separate ka mo da bala, pero dapat mag-isa ang pinsan nyo. Amo na kabudlay man. Budlay lang tawon, pero sa ila, kahit naka-train sila, agi sila training, amo na, kinahanglan nila himuon, nga mag-successful, gid. Correct. No? Importante sa team Bombo Grizzly na way pa sa kabalik. Kaya lang na linya. Si Ma'am Laili, ha? Okay, balikan tabi si Ma'am Laili Balaghay, na? Ma'am Laili, pero pasensya na ito ng signal ta, na? Apamangkot namon di Ma'am Laili, siling ko ang ara sang gitawag nga tandem, na? May mga coding, may mga sinyas between sa pitcher kag sa catcher, tuod ni Ma'am Laili. Kaya ang catcher, ginasir gadala sa kay ginalantaw ng source ng catcher, kaya siya na makakita sa batter kung ano ang dapat ihatag na signal sa batter. But sino ng catcher, masignal sa pitcher kung ano nga style sang paghaboy sang bulang dapat nga himo niya, daw mo na? Yes, sir. Okay, no? Okay, daw. Kasama nagaw silinta nga, ano ko ng term, Ma'am Laili, nga paghaboy sang pitcher, hindi imigo sang batter ang bula, tapos masalo sang catcher, may term na strike out mo na? Kung nag-direct lang, sir, na siya, sir? Ano ba? Nang mag-pop up, sir, sa babaw? Ilamin ko paghaboy blasing pitcher, hindi imigo sang batter ang bula, masalo sang catcher na yun ang bula. Strike out, sir. Strike out. Amo ng term. Sir. Okay. So kung maigo man sang batter ang bula, tapos lumupad ang bula, kag masalo sang tao, tabi na fielder na tawag sinadra, masalo yaman hindi pa makatupas sa duta, consider na sa out. Ma'am Laili? Doon nag-outod naman siguro. Hello, ma'am? Okay, doon signal ni Ma'am Laili. So, muna sinita sa mga hampang ni trivia. Hindi lang sa pitcher, kasi sa catcher, Bombo Grizzly, no? Dapat for the whole team, no? Ang coordination, ang cooperation ara, no? Kaya team effort nimo, hindi lang niya duwa sa di lang between sa catcher kag sa pitcher, no? At the same time mga fielder man day ara sa gwa. Team effort no nagyapon puti kadalagin sila tangampang ang catcher kay pitcher. Ma'am Laili, kabalik ko sa pangid, no? Pigaw-pigaw signal abi, no? Si Ma'am Josie daw nadula naman, Bombo Anthony. Si Ma'am Josie, ang head coach, doon na dula naman siya sa kay, no? Balikan tayo dito, guy, no? Para test na mag-ata idea kasi naton nami man yung softball. Actually, sa sining World Series, ang aton din nga Junior League softball girls team, no? From the Bago. Kag, of course, may ara makita sa senior, no? Dead man ito ni Ma'am Kwan Lesvi Halandoni. Mo ito yung nagdala sa dito naman sa Kwan, daw sa din sa itong part of US nag-tournament kay sining World Series man. Galing kay tayo medyo daw dulo di malas kita. Tayo makasapol. Atong senior league girls softball team. Kay duwa, ini bumbugasin mo, duwagin sila nag-represent sa Kwan sa Asia. Yes. Asia Pacific, ang atong junior kag senior. Sa Asia Pacific kita ang Kwan, kita ang represent mo taga Negros kidya, no? Ang mga player Bombo Grizzly. So ginapangimbola kita, no? Bisa sa aton nga junior third placer, ang sa senior dati wagin buena sabi. But at the same time ti sinaton na winner man nagyapon sila tanan, no? Ara si Ma'am Josie. Balikan tayo si Ma'am Josie, ang aton head coach, no? Ma'am Josie, sinaton, no? Terribly magali ang efforts, no? Sa mga team players nato, no? From the pitcher,
to the catcher, under sa, term na, mga fielder to da, under sa gwa, no? Kahit gipamangkot na mong gina si Ma'am Laili, lingkot as mostly nakita namon sa ang hampang, no? Ang tandem sa pitcher, kag sang catcher, lingkot din mo sa makita ta pa sa mga game lang, may mga sinyasa yung mga pitcher kag catcher. So, Ma'am Josie as head coach, no? So, sakto gimana ang grabe kay dapat ang tandem sing pitcher kag catcher, Ma'am Josie. Yes, sir. Kag kinahanglan gid may teamwork gid sila. Kag at the same time ang infielder nila kag ang outfielder kinahanglan may communication para whatever na maigo ang bola or may play sila nakabalo kung anong ila nga himuot. Dapat may communication sila sa sulod. Kaya ang coaches mag-guide lang man na kung makita bala ang mga plays na pero sila na daang naghahandle pag nagadigo sa sulod. Okay. Like sa imo as a head coach, no? Wala na kamo diya sa sulod sang field, sa guwa na kamo yaway na kamo gapanagutan to kamo sulod. Bali, sir, kung magdepensa, parehas na di sila nang gabantay. Ang mga coaches, ara na tanan sa dugout. Okay. So, ang mahimo lang na namon is guidance sila. Amo na, kag kung anong, singgit-singgit ka na lang dahil. Pero kung mag-time out ka na lang, amo pagpalapit sila. Pero kung hanot naman or opensa, ang coaches nagatindog na sa sulod sa field, nga may ara na ginatawag na coaches box. Okay, nakamoy na Nadira lang nagapusto. hasta ang mga coach. Yes. Para Okay. mag-guide naman kag maghatag signal sa batter kung anong himuon niya. Okay, do mo ni ko nakita nga pinasahe sa iba niyang hampang, no? Kay like sa basketball, ang coaching team niya sang both team ara gyud skilled, no? Anytime ya pwede sila kapalapit sa player nila, makahatag sa advice, no? So sa softball gyud ilain niya daw pinasahe naman ni kay Tiken lang to ma'am, no? Actually, gani sir, ari man di ang ari man di upod ko man di ang pitcher ta nga ginkilala dito sir nga pitcher of the league. Kay tungod nga tatlo ka American team ang iyang nga na zero? mabuyan nga zero yagit. Yes sir, ari si Sino na ba? Palzar. Ma'am? Ari sir. Sige. Check tayo mo siyang morning. yes, pitcher ginaton. Sino ganing first name ta, ma'am? Althea, sir. Aldea. Okay. So ikaw gito ang nagtindog bilang pitcher sang ato si Junior League softball girls team. Sir. Okay, so daw na-recognize kay gito ko, no? Kay daw tatlo gid ka kontra yung team ang na zero mo sa score, ma'am? Yes, sir. Okay. Anong mga technique, anong mga ginhimo mo, paano mo nahimo ining style abi nga pagaboy nga ti daw na zero gid ang tatlo ka mga team nga nakontra nyo to? Pag isa communicate sa catcher, sir, sa target. Di mo siling ka communicate, layo ay mo distansya mo, di ba? Sang pitcher ka catcher. Paano nyo ginahaboy ang communication na in what way? May mga coding, may mga signs ka mo? Kaya sir, pag isa signal. Okay, may mga signs lang ka mo ginahaboy sa isa. Okay? Hello, ma'am? So like sa imo as a pitcher, no? Dugay ka na nag-pitcher sa team or silinanggit pag first time mo naman naka-compete sa GWA? Yes, sir, first time yun ako tanan. Tanan ka mo first time nga naka-GWA na, naka-compete sa US. Sir. Okay, so bigid guro. Ang naburapagid guro isa sa mga teknik kag sekreto as a pitcher guro ang porsa, no? Para ang speed sang bola bla do gakira bla din makita sang batter daw mo na. Sir. Like si imo guro magaboy ka terrible porsa eh. Okay. So anong imo abing mahambal kay ti dito gi-recognize ka daw kilala ka gidto as pitcher of the game, ma'am? Amang ba ko malang is hindi
hindi man namon tanan makaya kung wala ang coach namon kag kung wala ang communication namon sa tong teamwork. Okay, Kag wala man namon nga suporta sa amon. Grabe kayo support sa inyo sa imo man kasubong mga players, team member, of course kay Ma'am Josie as yung head coach nyo, of course DepEd Bago City division nga ti ara man ang suporta. Ano na gani ang year mo subong Althea? Grade 9 student, sir. Grade 9 ka na, no? At least, no? So anong plano? Still, no? Anong handom ni Althea be? As bilang isa ka softball player, anong handom mo sa uliya be nung imong gina-aim? Mabulikan ng pamilya ko sila magtagaan nga lang ng Bago City. May handom ka nga maglabot pagay sa pila ka mga international events? Yes, sir. Okay, may na, no? At least, at the younger age, no, may mga objectives na kamuya sa inyo kabuhi. At the same time, balanta man, mostly kamo ang mga player halin sa mga pigado, mga pamilya, no? Pagi sa inyo abilidad, no? Sooner, guro, bisa pa paano makabulig makamo sa inyo sa inyong pamilya, especially economic aspect, Althea. Okay. Hello, ma'am. Okay, sige. Si Althea, thank you again, no? Pwede mo balik kay Ma'am kay Ma'am Josie, no? Kay para makakuha natin yung parting words. Okay. Thank you. Thank you, Althea. Kay Palzario, no? Ang pitcher, no? Sa Junior League Softball Girls Team, no? Nga nag-compete dito iya sa Kirkland, Washington. Ang ating mo to siyang natagaan pagkilala ito mo sa sang during sang game sang pitcher tatlo gid ka kontra la Bumbog Grizzly nag-zero mo. Oh? Grabe no. Tagaan ginaya dapat sang pasidungog mabudanis pero according kay yating ni nila mahimo kung wala nagabulig kay ang team kung wala ang bulig sang coach niya. Yes, team efforts niya. Abis ka nanong ang pang team efforts na gyapon. No? Si Ma'am Josie balikan tabi ko antra sing parting word si Ma'am Josie. Ma'am Josie. Okay. Good. Sir, kapasalamat ko sa tanan. Actually, nauna sa tanan, kapasalamat ko sa Ginoo nga naubayan niya kami sa amon nga pag-travel. Pag sa amon nga paghampag dito, kag nakapuli kami sang sang safe. Kapasalamat ko sa LGU sa Bago City headed by our Mayor Nicolas Yulo, our Vice Mayor Ramon Torres, and especially the LGU government, the DepEd family, ang among Filipino community nga support sa amon. Kaya dito kung diin, nga tanan nga din sa kabataan, dito wala din sila nagpabaya. Sa Contest family nga nag-host namon sa harap kami sa LA nga usa diin ang mga experience ng kabataan nga nakakanto sila sa Universal Studios sa Las Vegas kag full support gid nga wala gid sila nagkataka sa pag-support sa aton kabataan dito. Pag sa mga parents man dun sa diin nga proud kabalo ko proud gid sila kabataan. Guys kabalo man ko kung ano ang ilang sakripisyo para ma-achieve ang ini nga kung ano man ang nalabutan sa ilang nga kabataan kay isa man lang ang amon nga handom para sa ila nga kung anong ilang nga gina-target ka goal nila sa uli sa ilang nga kabuhi ma-reach man nila nga maging successful especially sa ilang nga pag-eskwela nga inayang softball makahatag sila stepping stone kung sa diin sa uli mag-college sila makagraduate sila sa mayo nga mga eskwelahan. Salamat dito sa tanan nga nag-suporta sa Bago City. Ma'am or Coach Josie, ano man ang isabi ka tinaga nga pero mo ginahambal ni sa ila, especially ara na sa tunga man, nga ginabalon gid nila, gid sila malipat? Ang isa lang gid ang hapon nga gina-remind ni sila. Actually, ni sa connected siya nga kinahanglan. Hindi gid magkalipat pagpangamuyo permi. May disiplina sa kaugalingon kag whatever trials or challenges nga aton maaguman sa aton team, go lang tayo Japon sa aton nga gina-target or goal kay sa ulihi ang tanan namon nga ginahimo kag sakripisyo magabunga gid nga ang fruit of labor wala nila may rewards na sila kaugalingon
nga magamit nila ini ang softball sila nga pagpangabuhay sa ulihin. Very well said. Halid kay Coach Josie Bombo Dennis. Thank you, ma'am. Yes, ma'am. Thank you din sa pag-invite sa amon, ma'am. Sir. Sige, salamat kay Ma'am Josie. Hoping daso naman nga mga panaton pag-guest dito sa inyo kag kuana. Good luck lang sa aton nga team sa ila sining endeavor kasi ila sining nga padayon nga pag-practice. Salamat kay Ma'am Josie. Thank you so much, sir. Thank you. Sige, makabina na batian nyo ang team no sang Girls Junior League Softball nga taga Ciudad Zambago nga tis nato na nag-participate sa World Series dito iya sa Kirkland, Washington. Bombo, Gracelyn. Yes, Bombo Dennis, congratulations. Hindi lang sa ila, kundi sa aton kay Bugal, to ni sila Bombo Dennis, diri sa Negros Occidental, at the same time sa Pungsod, Pilipinas. Kag thank you man sa kay Sir Leo Dayot, no? Ang ila sining head no, sa division of Bago City. And of course, kay team leader, no? Si Ma'am Lailey Baladhay, kag kay Althea man, no? Sa ila sining pasako. Wagin pakigbahin ng mga istorya, kag inspiration sa aton tanan. Mayon sa mga young ones na to, no, balota mas may mga potential sa dili sa softball basta sa iban pa nga mga events sports events, no, da ka mo tutok, no, kay in due time kada mo na bumulis na si mga player na ton nga nagamit nila, no, nangin varsity sila, way bayad sa eskwelahan, bulig sa pamilya, sa ulit nakatrabaho, nakatrabaho, it is economically dako ginabulig, bangod siya na abilidad na sa sports, no? Bombo, Gracelyn. Yes, correct, Ged. Basta Bombo Dennis, ma-manage mo lang imo time. Bata ka pat young age, yung mga players, nakabata pa, pero kabalo na sila mag-manage. Isang ilang nga time, digit pagbabayaan ang pagtuon, bisan pa nga may ara kita sa nga nahimo, nga makabulig man sa aton nga pagtuon, Bombo Dennis. At the same time, makabulig sa ginikanan, kag makatag inspiration sa mga fellow youth, no? Discipline, nala ni Bombo, Gracelyn, no? Kasi may kung engage ka sa sports, no? Number one gila nga ma-install mo sa imo kong ligon is self-discipline. Exacto, yes, no? Mo ginaya nga disiplina kay bisan din ka nga organisasyon, grupo, dapat each member may disiplina. Kaya kay kabudlay kada ko lakon Bombo, Gracelyn kun lain-lain tao, lain-lain mga batasan, lain-lain karakter mo, ha? Pero kung why ka disiplina, sa head coach sabi, kung di mo sila madisiplina, budlay ang kagit sini, no? Mabudlay ka mata instruction, mabudlay sila magsunod instruction, ha? Kung wala sa disiplina. Ang kailan importante disiplina. So, good luck, congratulations. Gabay pa sa next nilang competition next year. Makakuha pag mas mataas nga pwesto, Bombo, Gracelyn. Yes, ang mga nga tawag nga, bring home the bacon, Bombo Dennis. Yes. Sige, congratulations. Good luck sa aton sining team. Junior League Girls Junior League softball team, no, from the city of Bago, of course, sa division head sang Bago DepEd, no, sa support nila sa GO sang Bago. Salamat makita sa support nila, Bombo, Gracelyn. Yes, no, kaga aton man pangamuyo mo dani sining mga kabataan kay lawig pang ila sining mangin tion, no, sa paghatag man sa inspiration at the same time para ma-improve pag ang ila sining karera or sport nga ginaintrahan. Sige. Pagbalik sa iyo panuntunan, amo na ginahulat sa tanan. Ari na. Daw gina-callback ka excited no pod ko ba? Partner ko diyo. Yes. Si Police Staff Sergeant Gerald Sadya, no? Grabe nga proposal mo daw pinasay ibla. Sa airport, no? Nag-propose sa nag-abot niya nga nobya, isa ka OFW nurse from Qatar. Terrible, wag gini diyan nobya mo, pero daw excited Ang kilala ko, ko excited man ako. Ikaw ba si may second proposal nga matabo sa airport? Bombo Dennis. Balikan ta na ka mo Gracelyn, no? Kala ka tayo sa pila ka mga importante ito panomdom, no? Sometimes establish kita karon sa contact, no? Sa kay Police Staff Sergeant Gerald Sadya, kasi soon to be partner in life, Miss Carlene Marie Ibanez. Ibulotang love story ni Ma'am o ni Sir Police kag ni Ma'am Nurse Bombo, Gracelyn. Natanana, balikan naton makaligan lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni Pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan.
Kita magpalagay sa Pratutunan. Good morning, Philippines. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time. 50 minutos na nakalabay. Stock na ang alas 9 sa aga. This time, ang ginahulat sa akong partner, ang ginahulat sa tanan, ba sa mga in love, sana all, kung kilala ko pa, na ang love story ni ni Sir Police kag ni Ma'am Nars Bumbogres mo do pinashay niya nakita ko mo no ang plastada bla ang sistema kuti Bumbogres may ara man niya nga lain man niya nga style may mga wedding proposal sila ini kay Sir Police do abot gin panuhan gin lang sino nagkunay business sila kay do know-how gini si Mama na aral ako sa pagtatanong niya si duwagin sila Bumbogres Lynn yes si Police Staff Sergeant Gerald Sadia nga naka-assign karon sa 605th Company Regional Mobile Force Battalion dra sa may siyudad sa Victorias kag of course ang iyang soon to be partner in life sana all yes si Ma'am Miss Carlene Marie Ibanez no isa ka OFW sa nurse no from Qatar makatuta karon si Ma'am Carlene wag gini siguro diya mo no surprise gid siya Sir Gerald Ma'am Carlene welcome diri sa Good Morning Philippines Bombo Radio Bacolod upod mo karon si Bombo Dennis kag si Bombo Gracelyn sir ma'am good morning okay again na yes sir na bote namin niya bawa aragin sila partirana gid sila nga daw sa aktual subong daw wow nga kundi nga partner sir mama nagawaw gid subong nakilig ako kilig pa sila sir sa inyo nga duwa thank you gid sir Sir Gerald kag Ma'am Carlene salamat gid sa inyo nga chimpo kabalo ko may okasyon ka mo sumon kadtuan out of town pero gindagaan gid chimpo na kasi ko daw terrible no do pinasay niya nga style na ining proposal ni sir no sa kay ma'am una unta bi anay Bumbogres na ko ng mga kotse kay sir okay, kalma ikaw da karon niya tirada kay Ma'am Carlene na Police Staff Sergeant Gerald Sadia sir na nakita na mo nang gin-post niyo nga mga video ining proposal no kay ma'am no sa Silay Bacolod Airport na yes, at the first place sir na makotonta ka paano mo niging sino ideya ining plano ninyo nga ginimo nga wedding proposal mo ka Ma'am Carlene to Silay Airport sino ideya ini sir kag paano niyo nabuo nga proposal nga o nga plano abi Sir Gerard una pa lang sir paglakat niya sa Qatar may plano na gid ko nga pagbalik niya ma-propose gid ko pero ko paminsan ko kung diin ko siya urahon dapat gusto ko tani special gid pa lang nga lugar tapos para malipay gid siya ko surprise gid sa so ang una ko ginobra sir is tani wala tungkol lang sa tani di maabot amo ginang plan A ko nga makatutani kami sa Sikihor tani kami dito tani ko ma-propose iya so ang option B ko naman is dito ko makadto ko tani sa Manila kay before siya di malanding sa Silay is dito ako na makadto sa Manila airport dito post galing change niya schedule to 10 PM so dapat tani 7 PM iya landing dito so ang last ko na lang nga option is diri na lang ko ma-propose sa Silay Airport so may 4 adlaw nga preparation sina sir grabe so akon una ginkuan is nagbinotik ko sa iya nga ambal ko bibi mapabaholot ko anay kami may conference to sa Noto so wala siya kabalo nga muna nagkatok sa West Negros ako to ginkuan ng mga cadets to ROTC officer nagpractice kami dito tapos muna nagkapit ko din sa SM nagpakal ko to ng ring para sa iya so pag after sina nagkadto ako sa sila airport para mga coordination later para pala formal kag wala may maano sa amon kag i-grant ani kami sa sa sila airport so muna ginistorya ko to mga oo bali nag-abot pa ang coordination later ko mga alas 4 pa sa hapon so napulbaan pa ko kasi pala wala coordination later maabot hindi mo dayon oo kasi hindi madayon tipos alas 5 sa aga malanding na siya napulbaan nang ngita na
plan dito. So, mayo lang gid about ang coordination. Sir, Okay. sir, para sa Okay, dalangin sir, no? Sir Gerald, no? Makaluad, just na gamay na kayo dulaton nga audio, no? Terrible, mga no? 4 days lang ang preparation, no? Terrible, no? Yes, sir. Ang baga pamangkot di sir, nga sa airport, gid, hindi abis sa ibang nga lugar, sa inyo, sa ila, or sa tinda. Why in airport, gid, Sir Gerard? Sir, para unique man bala, gusto ko gid pa-prove sa palangga ko man, bisan diin ipadayaw ko gid sa bisan sino mga tao man galantaw sa amo, ipakita ko gid kung gaano ko sa kapalangga. Gusto ko gid nga pagtapak ya gid sa Negros, gusto gid ko ma-propose sa iya. Kung naging ang apon, gusto ko sa mapalipay yung ma-surprise. Okay. Nakita namon sa video mo, sir, no? May mga upod to. Sino to family ni Ma'am Carlin? Kamo ni tanan naghimo sini. Sino to mga upod mo to sa airport pag-abot gid Ma'am Carlin? Okay. Ang una gid na sir nga ang una gid kadto ang iya gid mama. Naglisensya ko, bota. Time naman ni siguro nga pag-abot ni Carlin mag-propose ko sa iya. Nagambal man iya nga family, iya mama nga okay siguro time na nagit na. Tapos amo nagin approach ko man pud akong pamilya, nga amo ni naglisensya man ko, may lagi kay mga supportive man amon both family. So amo na ginahangyo ko sila nga dalon sila sa airport. So ara iya family, ara man akong family mga kinablusan niya, ara man mga special friend niya, hasta ara man mga ROTC officer na ano gid sa kay ang sa iya paminsar ang makadto lang gid is iya lagi pamilya. Kibot siya nga ara tanan ng pamilya ka mga special friend niya nga gidala ko. Okay daw. Surprise gid si Mama Carlin, no? Daw ay gid siya buti siya gari Sir Gerald, do siya idea nga pag-abot niya sa airport, amo na senaryo nga matabo. Oo, sir, wala gid sa kay idea sa ako kuprahon para sa iya. Terrible, no? Amo na sinita kon palangga mo sa katawa. Biskan na no daya nga himuon, no? Why na if and buts, na tuloy-tuloy na yan, no? Kay Ma'am Carlin, no? Ari si Bumbo Gracelyn gini mamangkot kay Ma'am Carlin, para mabalaan ta kabalo ko ti lain yung feelings yung babae kabalo kasi ang babae sa pag-abot sa gusto nga tiyempo mo ginapangita mo, no? Ang masiling ba, will you marry me? Makalakat sa aisle for his future lifetime partner in life, no? Ihatag ko yung ang chimpo yung magpamangkot si Ma'am Carlin sa kay Bumbo Gracelyn. Bumbo Gracelyn, do kasuli to Bumbo din. So, okay, Ma'am Carlin, bale, bilang isang kababayi, syempre, nakalipay ko gayud ang kalipay isa man kababayi, Bombo Dennis, no? So, Ma'am Carlin, pila na kamo katuig ni Sir Gerard? 1 year, 6 months. Palang. 1 year and 6 months. So, lawig-lawig din, Bombo Dennis. Pero pila na kamo katuig nga kilalanay? 6 months ko nang aliyag. 6 months siya nangaluyag sa akon. And then, 2 months, kami nag-ugdanay together. And then, nagpakatar na ako. LDR na kami for 1 year and 4 months. Okay. So, ma'am, paano kamo ni nagkalanay ni sir? May event, birthday party, common friend niya, common friend ko man. Tapos, kinreto-reto kami nga duwa. Kay both kami single. Wow. Amo na to, ma'am. Dito na kamo nagkalanay. So, sino nag-una, ma'am, example, para magpadayon ang istoryahan na nagkuha sa number, na-exchanging of messages na? Siya ang nag-una. Actually, that time, wala pa kumayo. Pagpakilala sa amon, wala lang sa akin. Okay, hi, hello, amo lang na. And then siya, na sa akin, na love at first sight.
Wow! Sana all! Wow. Si Sir, si Sir nala first sight kay ma'am. Tanay mo Dennis, may harap na mala first sight sa ako, no? Oh. Hindi ba siya masundan? Okay, ma'am. So, kay LDR, kamuhambal mo, no? After nyo magkanay, after nga, amo na, nagapalaganay na kamo sa isa kag isa, nagsunod ni ang LDR, kay syempre kinanglan mo gid mag-ubra sa gwa. Ano ang setup nyo nga na-sustain nyo man? Time kit, isa kag isa, tag-anyo istorya lang kamo, kamustahanay, tapos mangita gid way na gamay lang at time. So sa gamay nga time na ma'am, wala man kamo siling nga may inaway kamo dabi or misunderstanding? So far, wala man giga ano man namon, kay kung willing kang mag-compromise gid, maistoryahan yung malang gid. Arang tambal ba nila na himo lang at the end of the day, kung may lalisanay man kamo, magindi kamo pag-intindihan, at the end of the day, dapat ma-solve nyo ang conflict nyo para pagka next day, happy na. Wow, kanami. Kay ginasolbar nyo dayon ang inyong mga misunderstandings. Ma'am, ano ang mambal mo kay nagbinutig si Sir sa imo? Wala, kay work pa biya ginhambal. Wala lang man sa ako noon pero white lies lang na. At importante siya, importante at the end of the nag-amin siya nga nagpinutik siya, di ba? Gani man, no? So, ma'am, ang ini nga adlaw sang nag-propose si Sir sa imo, as in wala ka gidjabi feeling nga amo na ma-propose na sa wala ka ideya, ara lang gut feel nga tawag. Wala gid idea. Pero before, nasulog ko na siya. Nambala ko na siya. Pero kung mag-propose ka sa akin, dapat guwapa ko ka, dapat nami akong bayo, dapat nami gid akon nga dapat naka-nail polish kit ko nga namin. Kasi syempre, sok-sokan sing-sing. Sino ba naman babae? Hindi ko gusto nga ako, di ba? Kung may video, may picture sa imo nga, proposal, di ba? Syempre, papagisado na ka. Pero, wala ko na-expect totally. Kay that time, super company from Qatar, then Manila to Silay Airport. Dire-diretso gid siya. And then, amo to ang ako lang gusto nga makapuli na pag request lang ko nga pagkaon na makakaon na din super lucky yun. Lagi ko nag-expect nga pagwa ako sa airport may amo to. Kasi wala man ako nag-expect na pag sugata sa pagwa ako gid, ang masugata sa ako ni sa sister-in-law ko kay actually sa plano wala gid siya sa plano nga magsugat. Yes. By that time super shocked ko tapos na as in, oh my God, ara ako sa kay drama, ara ako sa teleserye. Okay, boka namin gid mo Dennis, basta babae nang istorya, no? Kay ma-feel mo man as babae man ako. So, ma'am, bisan sa family member, bisan si mama, mukay syempre ang mga ginikanan, ang Iloy, sa tamaan ka excited, masugid na mo, wala ka nasugiran sa imo Iloy, bisan mga, ano lang dabi, gamay lang nga makatag sa imo ideya. Wala, gid ma'am. Sabi ko siya as in, ginambalan niyo gid na ako magtawag si Tapos, hindi mo lang ani pagsabdon ha, hindi lang ani mag-video call, kay basi mapalaan kung diin tabi. Actually, 1 a.m. po sila nag-alin sa sa Sagay. Nag-Escalante. Kasi wala gid ko totally wala gid. So, ma'am, kay imo sa ginikanan, syempre ginuna gin ni Sir, no? Dason imo nga mga friends. So, hasta nga nag-abot ka dira sa airport, nabam nyo makaon lang kamutani. Dason, amo na nagaling matabo. So, sa pag-propose ni Sir Abby, ma'am, no? Ano ang nagasulod sa imo nga huna-huna?
May information na, tapos nagwa ang hinaplos ko. Tapos sabi ko, hala, ano na hindi ko yan time daw, nakasadya sa excitement, tapos sa kalipay, kay like I said, hindi lang ako ang surprise niya ko, aragit, part din ng family ko, which is super important din para sa ako. Family ko, family niya, which is part din sa amon nga life, ang mga malapit sa amon aragit. Okay, Ma'am Carlene, Bumbo Dennis ni, no? Just ang moment na sang tinio na gid na nga nagawa na si Sir, kita na mo sa video, primero family member pa lang sa imo siya, sa katapusan nagawa na si Sir Gerald, no? Bit-bit ang bouquet, no? Pakadto si imo. During that moment, anong nasunod sa pinsar mo, Mama Carlene? Kasadya, baga every girl's dream. Ang ginhatag niya sa ako. Doon bang sa una, gambal ka lang, makita ka video, ay sana all. Subong ako na ginahambalan, ay sana all. Nakao na siya. Okay, no? Siling ko, nakita ito, una ginhatag ni Sir si imo ang ATM card dya. Ang ikadua, pusas, no? Ang katapusan ng engagement ring. Siling ko, anong signifikante nga una ginatag ni Sir ang iya nga ATM sang sabi engagement ring niya. Ma'am Carlene, ano bisi mo ang silingon ni Sir Gerald nga una gin-endorse imo ang iya nga ATM card, Ma'am Carlene? Siguro willing siya ihatag sa akon ang kung ano ang iya. Terrible. Grabe, Sir. All out, Sir. Ang yari na imo, Bahala ka na da. Mo na. Terrible, na. Kaya mo na siling Mama, bangod siyang gugma ni Sir Simo. Tanagin na endorse niya si Imo, no? Sang magluhod na si Sir Gerard, no? Tingko daw mo nakita ko yung pulis nagluhod mo. Nagluhod na si Sir Gerard. Nagkuot sa bulsa, nagkwa sa ring box, na? Kitaan to nag-emosyonagin si Ma'am, no? Naghibigid. During that moment, Ma'am, guro daw, sobra ka pag sa cloud 9, basta cloud 12, good, Ma'am Carlene? Yes, pili ko kabiyahe ko liwat sa cloud. Grabe nga mga feelings, na? Terrible, na? So, terrible, na? Masang tarang muning mga senaryo nga daw kapinasahigid, no? At the same time, kay Sir Gerald, kitaan tama, no? Doon wala naman to na, guro sa pagtanaw kay Sir Gerald, medyo maluyon mo, no? Pero during those times, airport, no? Why na guro ka batsyag sang maluyon, sir, mapunta niya kwa sing mic kag magambal. Mo, dito, ma'am, no? Anong karakter ni Sir Gerald, sir? Guro, during that time, kay Sir Gerald, no? During that time, sir, nga ma-propose ka na, kay mo, grabing planuhay ito, dasig lang. During that time, ka man nakulbaan, mahambal ka to. In public, damo pa siguro gagawa sulod sa airport, in public, kung labot sa pamilya mo, pamilya ni Ma'am Carlene. Daway ka man sila nga nakulbaan ka, doon nahuya ka, magambal sa microphone, in public, in loudspeaker, Sir Gerard. Wala man, sir. Siguro ang ginakulbaan ko lang, sir, kung masabat siya, no? So, mo nagipagwa ko na lang ang pusas ko para hindi ka lang siya kano. Pag siling sa why no, kaya may pusas to. Pero expected naman kay Ma'am Carlene, no? As isa ka babae ito, mo di man yung ginahulat nila, no? Nga, bagay tiniyon sa ilang life, no? Kung naaboting mo sila like as the age, ikaw Sir Gerard, 34 na, si Ma'am Carlene, 32, tsakto na it's time na ginman guro, no? So, tapos na ang proposal, na? May petsa na nga na-set for the final day, Ma'am Carlene, Sir Gerard. Dahil sir, hello sir. Daw chapi signal mo. Sir ko sir, may final day na for the wedding date, Sir Gerard, Ma'am Carlene. Okay. Dula. Okay. Hello sir, mustang signal ko. Dahil ang barbatian si sir, no?
Hello, sir. Okay, no, liso gamay garo ko ni Ma'am kag Sir Gerard no kay daw naga-wavy signal ta, na. Hello, sir. Sir, Okay, ara na ba na naman na. Like may final day na nga napilian ka mga duwa for the for the church kagwer anong plano Sir Gerard, Ma'am Carlin? okay, sir. Damo mga friends namon sir, mga relatives ka pamangkot kung saan ogit amon kasal. So akong ginahambal sa ila is next year. Even si Carlin wala pud kabalo kung saan kay gusto ko naman i-surprise ko naman siya. Kino trip. Daw may si sir sa surprise how, Ma'am Carlin? Yes, very, very, sir. Miss Kiara ako dito sa Qatar. The feeling ko ara lang siya Japon. Anniversary namon, birthday ko. As in, gina-contact niya ang mga close friends ko dito. Arang mag-abot ka sa balay. May flowers, may chocolates. As in, though, wala yung kikipabatsyag sa akon nga layo siya. Okay na ako, bisan to ko sa Qatar, siya rin sa Pilipinas. So, ga-take effort yun siya, ma-contact yung mga friends siya dito. At least, bisan pa paano, no? Ma-terrible siya siya. Maning matugtuod yung gugma. So, tayo mo na guro nga pag sila ni Sir to, Ma'am Carlin sa airport nga, will you marry me? Ito ay ka naman nagpang-duwa-duwa. Yes. Yes na yun, ha? Yes. Terrible. Tis, makita na. Doon ko nakarawig ba nag-ubra sa Qatar? Bilang isa ka nurse? More than a year na, sir. Okay. So, but before nga nagkilalay ka mo ni Sir Gerard, ato ko na tiyo sa gwa? Nag-ubra ka na? Ubra ka na? 2 months kami na relationship and Okay. then nag-LDR. Bali, Okay. 1 year and 4 months kami LDR. Okay. Takto na sila mo, ha? Subong yung communication, dasig na lang, bisa nato ko sa gwa, ari sa iya, anytime pwede mag-apon na communication. Pudaw ka namin. Pero ang inyo ning love story daw ka inspiring ako din nga partner daw sa grabe man yung niya daw kwan man sa Ma'am Carlin, excited man siya, no? Ang artistahin manggali ang amok kada ni Ma'am Carlin, di ko nakuha kay Sir Gerald, di ko na ipagbuyan po, sir. Yes, sir. Oo, sir. Duwaon ko pagid kapusa. Terrible, no? Kanami kito. Kita sa video gina-play namon subong samtang istorya ta diri, no? Kita gid kay Ma'am Carlin nga sa iya blang reaksyon, surprise gid siya. Why say inuhaw, no? Nga mo ning matabo siya mo masagata siya sa iya pag-abot, no? Sa may Silay Bacolod Airport, no? So far plano, Ma'am Carlin, may plano ka pa nga magbalik sa Gwa? Kaya subong on vacation ko lang di, Ma'am. On vacation lang ko, sir. Actually, 1 month lang ako on vacation. Next month, mabalik naman ko. Okay ba? Padayo naman ako pagka-LDR. May problema. Matipunta ni Kwarta para sa future. Yes, na lang pinaka the best gid na. Importante mapreparan ang future, no? By the way, si Sir Gerard kag si Ma'am Carlin taga-ingid ka mo, man. Sir Gerard taga-ingid kag si Ma'am Carlin taga-ingid ka mo sa Negros? Okay. Ako sir taga Escalante City. Tapos si Carlin is Sagay. Lapitanay lang Lapitay. Lapitay man lang gali, Lapitay ang banwa kang syudad, lapitay man ang puso. Correct. Bombog Reslin, may mamangkot ka pa? Bombog Reslin? Momo Dennis, ang Sagay City, ang Escalante City, lapit gina sa Cadiz City. Oh. So kung maabot ang adlaw sang pagbayluhan na isang promesa, Momo Dennis, sa Hindi ka tunga sa malipatan. altar. Hindi ko nila malipatan. Kita nga Cadiz ko. Lapit lang ko. invite ka ginamon, ma'am, kasi si Maninoy, Bombo Dennis. Hindi man malayo ang Escalante sa Silay. Oo. North, no? North tanan. Puros North tanan siya, no? Padayo pa gusto. Man. Yes. Ari lang kami di mapabot nga diwan ni bumogisin sa invitation, Sakto na. So, Ma'am Carlin, kag Sir Gerald, amuning nami, Bo Dennis, kay inspiration, kid. Una nga, best LDR sila.
no, ang mga may relasyon wala nga LDR, gaka-fail kalabanan. Tapos ila yan nahando nila sang maayo, no? Kaduha, amo lang ning pagkaposas nga manami. No? Katatlo ka nami isang proposal. Ikapat, nakita ko ang brightest nga future sa ilang duwa. Kaya nakita naman mo Grislin, no? Ang both family ni Ma'am Carlin, kag family ni Sir Gerard, no? Full support gid. Amo na to ano ba tawag nga white lies, no? Ang pagbinutig, Yes. may maayo katuyuan. Ang tawag nga Grislin nga white lies, no? Yes. Nagbutig si Sir kay Ma'am, puti ang resulta kanami-nami. Subong Ma'am Carlin, pumakot to nakid gabi. At this moment, kamustang feeling mo, Ma'am Carlin? Subong, happy and contented. Tapos, Okay. wala gid kami nag-expect, sir, kag ma'am, wala gid kami nag-expect nga mag-viral man. Ang ginhimo niya, which is happy ko, as well as happy ko para sa iya. Kaya ang effort niya, hindi lang ako nakakita. Damo na inspired. Tungkol sa ginhimo niya, damo nagambal, uy, sana all. Kay, Ma'am Grace, di ba? Every girl's dream din na magkamo na. So, as in, super happy gid ko. Ang flattered gid ko. Flattered man ko sa mga tao nga naka-appreciate sa love story namon. Nag-support sa amon. Nag-pray sa amon nga relationship. No, kag we're happy sa inyo nga duha. Kag si Sir Gerard, ang isa ka pulis, Bobodenes Cabalok ka, busy. Dason, kadelikado sang obra. Paano mo to nahimo, sir, mga upod mo, dala mo pa. Dason, anong feeling mo subong, sir? Gani, ma'am. Amo na ang balik Carlin. Until now, wala kami nag-expect na mag-viral. Kaya nga ako lagi purpose is masabat ya ko, mag-yes siya. Ma-surprise siya kag gusto lang gid ko nga maging happy siya gid. Kaya maging special ang akong pag-propose sa iya. Amo lang gina ang akon nga no. Amo lang gitagaan ko gid time. Naglisensya man ko sa akon mga upod, nga amo ni may obrahon ko. Tapos nag-support mas la sa ako, naglisensya man ko sa akon ahead. Nga amo ni obrahon ko. At least akon mga upod man very supportive man sa akon. Nga sige, go, kay para na sa inyo, para na sa imo. So muna nagpasalamat no ko sa mga tao nag-appreciate sa amon nga amo to natabo kag nag-viral kag damo kami mga messages nga nag-alabot even sa ibang nga country nag-message sa amon nag-follow sa amon kag at least sa amo to nga moment may na-inspire kami nga iban nga tawo nga amo na nga hindi rason ang kalayoon hindi rason nga kung hindi ka mo magkita ay kung LDR ka mo hindi rason nga inang mag-away ka mo kung maglabuay ka mo. Kaya kung palangga mo ang isa ka tao, palangga mo ang isa ka tao. Kung gusto mo mag-sacrifice, kaya gusto mo inang may respeto ang ginatawag, ubrahon maging mo isa ka role nga isa ka sa inyo relasyon nga maging okay gid ka. Terrible, no? Muna silenta, love conquers all. Bumbo Grislin? Yes, nagapating ko Bombo Dennis nga love conquers all, no? Kag makita mo gid sa ila nga duwang ebidensya nga in love gid sila nung ga-blooming si ma'am, si sir ano man, no? Kung sa babae blooming ga sa lalaki ya. Blooming man. Sa babae nagapamukadkad. Sa lalaki basta kita mo gid sa mga mata nila. Doon excited na ako makita sila in person. Actually, kung sa sir kay si ma'am sa isa ka banwa, ano? Diris Negros, kaya daw may kalantuan sa importante. Po, mas dito kaya po pagtawag kay sir, daw ay nagpunduwa sa sir, Nga ba tawag callback si mo? Kaya nag-callback, siguro nag-lisensya to ko Ma'am Carlin. At ito okay, ito may gid problema, no? So, ang inyong story, sir, kanami, ito na, sakto na ka-inspiring, damo nag-message inyo. Worldwide, daw pila to nakita ko sa Facebook, ang view to daw 2 million. 7.7 million na sir, 7.7 million. 7.7 ha? Yes sir, oo. Terrible. Naigat kita ko sa last 3 days or 4 days ago, daw 2 million pa lang mo. Oo. Terrible, no? Hoping sa inyo ang love story, ni Ma'am Kayo ni Sir, tsakto na makahatag encouragement, leksyon, no? Of course, maka-inspire
sa iban pagid yang tawo. So ako ba sa imo sa grupo sa pulis ti damo pa man mga hoping at mangin kuana tayo yon ani tanan kag son ang aton ding prayer ti malabutan ang final day kung saan o man sa inyo nga duwa pero way no problema kay supportive na kamo sa tanan sa inyo sila nga family. So last abi kuan ko message sa nang si Sir Gerard si mo kanin ko so last na lang sir abi mo panugyan sa aton nga mga viewers sa aton mga listeners subong diri sa Bombo Radio Bacolod worldwide man ta kay live man ta sa YouTube kag Facebook so imo nga mabilin nga mensahe sir sa aton nga mga kauturan especially sa nagplano nga mag settle na for the lifetime. Sir Gerard, go ahead. Okay, sir. Alam mo niya akong ginambal permi nga kada isa sa aton kabalo kita mag-propose, kabalo ta pwede itong mas special aton pag-propose aton loved one, maka-propose ta sa mas grabe pa sa ginubra ko. Ang importante ata sir, paano mo ano imo ubrahon after proposal, ang tawag nga commitment. So dapat ang sikreto gid sir may respeto kasi mo sa imong palangga, may respeto ka sa iya family. Kaya para at least malikaw ka sir sa mga tentasyon, malikaw ka sa ikaguba sa inyong relationship. Ang importante sa relasyon sir is respeto. So mo naliwat sir, tanan kita makaobra kita sa pinakabungga gid nga proposal. Ang importante lang after proposal ang tawag nga commitment kung mapanindigan mo as a partner niya, as tagapalangga sa iya. Amo na ginang importante. Okay. Bogerslin? Yes, commitment. Importante, ginatod kang respeto. So, Ma'am Carlene, ano naman ba ang mamensahe mo sa aton sining mga kabombo, especially sa mga babayi dira, no? Kag, man, sa mahambang mo kay Sir Gerard. Siguro, ma-humble ko man. Kay, mas long ang amon ng pagiging LDR than upuday kami. LDR, budlay gid siya. Always ko ginahambal budlay. Pero as long as willing ka mo mag-compromise, palanggaan nyo sa kag-isa, willing ka mo mag-sacrifice. Anyway, ang sacrifice nyo, hindi man lang para sa isa kay isa, para man sa inyo in the future. Mag-work gid ka mo. Basta lang may respeto nyo, ang mangibabaw gid, labi sa tanan ang pagpalangga nyo sa isa kag isa, kag labi na gid ang prayers nyo. Prayers for your relationship na maging center gid si God sa tanan-tanan. Kung ano man ang mag-away man kamo, may lalisanay man kamo, intindihanay kay tanan-tanan ta may kinalain. Depende na lang sa inyo paano niyo i-adjust, paano kamo mag-compromise para sa partner niyo. Kag ano ang mga siguro nami man mag-set kamo goals, future goals niyo para sa isa kag isa. Kay dramas mas maano ka mo, mas ma-inspire ka mo nga ay amo ni may future, may dream pa ta. Planuhan kung ano planuhan ang future. Yes, manami gid nga mensahe no, Bombo Dennis. Kanami kay ara ang prayer or pagpangamuyo nga tawag, no? Wala sila nga gasalig lang sa isa ka isa kundi gasalig sila kay Lord. Ara sa tunga si Lord. Yes. Sakto na kay trust kag communication communication despite nga long distance lamo. Yes. Si Ma'am sa Qatar, si Sir Aridi sa Pilipinas, pati subong modern technology na kita din man mabudlagi ng komunikasyon. Padasig na lang pati sabagay na communication kag trust kino. So kanami sing love story ni Sir. Pulaton ta lang bubog ng final day Okay pabuton tang ang ano gani invitation. Yes, ang invitation ni Maninoy kag ni Flower Girl. Sige, Sir Gerard, Police Staff Sergeant Gerald Sadya, Ma'am Carlene Marie Ibanez, salamat gid sa tiyempo ninyo. Nga bisa pa ko sako kamo subong may commitment kamo. Nag-alat kamo sing time diri sa Bombo Radio Bacolod, Salamat gid Ma'am, Sir, and good luck. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Thank you. God bless. God bless. Thank you.
Okay. Sige, ba. Salamat kid sir ha. Mamo, matayin mo kabanan ang love story ba? Do kilala ko do inspire mo sa ho. Natugnawan ako mo. Natugnawan na sa. Na do ka pala init kasi natugnawan ka. Oo. Police Staff Sergeant Gerald Sadya, 34 years old, taga-sunod sa Cadiz, sunod sa Sagay. Membro sang 605th Company Regional Mobile Force Battalion ngay headquarters Canada sa may sunod si Victorias. Of course, Miss Carlene Marie Ibanez, 33 years old, from Escalante City. OFW, nurse in Qatar. Terrible, no? Wedding proposal sa airport. Pagpanaog ni Ma'am Sarah halin sa Manila, halin sa Qatar, Manila, pag-abot sa airport din sa Silayo, without ninihay niyo, mo na ginigulat siya. Bumbong mo, terrible guro nga Felix mo, no? Kasi con Cloud 9 sila, si Ma'am Carlene kasi si Sir Gerald guro, basta Cloud 12 to, mabal ko bla. Tingin to Ma'am Carlene, ginagin daw, nagasakan sa guro gapon sa aeroplano sa kawaan mo. Insakto gid mo Dennis, kag I couldn't imagine, no, kung paano itong nahimo ni Sir, kay syempre, first of all, Dennis, police siya. Dason, ang airport, medyo stricto na da. Ati, sa clearance aviation. Oo, so kinanglan niya mag-agi sa proseso. Nakaplastar ka pa ito daw, kung mo, may backdraft ka pa yan, Oo. may suga pa. Terrible, of course na may clearance. Utang malaga na igo sa nakabaton sing clearance daw pilan lang ka oras to. Yes. Sa clearance mo sa airport, sikom nga pwede sa takay, hindi ka pwede makasit up ka na, makamo ka na, kasi siyempre airport niya, may security district to. With the clearance from the PNP Aviation, nahimo ito. Umasin ko ba baglesin nga kung gusto mo gidya. Matabugid. Uway niya sa vlog. Bisa na, no, pada? Especially palangga mong tao. Yes. Kagina ha, nabatian ko mo Dennis, may plan A siya. May plan B. May plan C. Pulis mo. Ano yan? Sakto, sa mga buwi mo, dapat may plano. Oo. Di ba? Yes. Kung hindi ka nikagi hindi mo makuha sa plan A, dito ko sa plan B. Yes. Pwede mo kuha sa plan B, may plan C pa gin. Gani. Importante, malabot ang objektibo mo Gracelyn. Oo. Malambot ang gusto. No nga matabo, kag nalambot, gid mo Dennis. Yung rato na lang final day. In the name of love. Yes. Ano sabi lang love conquers all. Yes, love conquers all. San o pa ko? Basi ako ma-conquer sang love. Pag siyang sayings nga pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Kag wala ginadalian. Yes, bumugresten. May perfect timing. Yes, ginaplano kay titanan ara gimana, planuhon na ya. Para importante ang resulta bala nami. Amo na bumugresten. Di padali-dali Pilang pa lang? Manog 27. Bata pa. Si Ma'am Gani Sir na 3 na oh. Gani. Why niya wait kabalo in due time basi may mabot, no? Yes. Basi siling ko may second time around nga proposal sa Bacolod Sila Airport, bumugreslen. Dapat kung matabo mo Dennis, ang ganda nga ma-propose. Idiyahan niya gid. Matabo na. Ikaw daw ka di buinas mo kay ginas ka gawon event mo. Hindi mo to panugod? Oo. Kita lang ito duwa ka balo. Okay mo yung pamati. Yes, mo Dennis. Sige Okay, salamat kayo daw po namin sa love story nila ni Sir ni Ma'am. No? Gabay pa naka-inspire ako. 7.7 million ng viewers. Gani. Sa ginat sa legal na to, daw 4 days ago nakitaan ko. Mga 2.2 million pa lang. Damo na na. Subong nagdamo pa. Damo. Bisa ni Kaguro, magkita mo ganito pag kwan ko. Daw nag-happy ka man, nag-happy ka daw sad ka man, no? Oo, medyo. Pero happy kuya para sa ila nga daw, yes, Dennis. Kay, syempre, ang ila siningagin hulat, lawig man mo. No? Kag matabo pagid nga mag-anhay na sila, mag-exchange yes, vows na I sila. do. I do. Mag-I do na. Wow, Mama Dennis, kaano gid, para balang do ka dream come true.
Yes. No? Para man sa ato mga kuturan nga nakalantaw sina, malipay gituod, Bobo Correct. Dennis. Mado ka malipay ka, mado subuan ka, mado matulo man luha mo, bro. Bubog Gracelyn. Actually, nagtulo akong luha. Baw. Oo, wala akong gibinutig. Si Sir lang to na binutig, white lies. White lies na. Tingatan nga, di ba ko nga binuti, gid malain ng katuyuan, no? May mga instansya. Amo na tawag nga white lies Bumog Gracelyn. Salamat kita, sir, ma'am. Gabay pa ning istorya ni Police Staff Sergeant Gerard Sadia kag ni Ma'am Carlene Marie Ibanez na maka-inspire pagid sa aton nga mga kautoran especialmente sa mga nagapangita sang partner in life. Bumog Gracelyn. Yes, Bobo Dennis. So, wala pa natatapos. Dapat May final day pa. Oo. Kagdaho pa ta mga mahatag nga inspiration no sa bilang instrumento man ining mga guesta no sa sining Sunday kag syempre po Dennis sa atong mga kakauturan ang gahikot gid sini ang aton sini nga mahal nga Dios. Yes, bunga mo to mali natin prayers. Hindi kita malimtan Bumog Gracelyn. Absent din ka, prayers kaya ano ka man, importante ang prayers. Salamat kita liwat sa aton sining bisita sining aga di sa palatuntunan nga Good Morning Philippines. Sa pagbalik ko sa palatuntunan, di naman kita yawa sa mga mahilig mag night out, magpalipas oras sa mayang once na ton. Sa bagay sa una, pumugisen sang chimpo namon ini mga banda-banda ni arat naman na mo. Damo na sa una sa Bacolod, no? Di subong niya new generation naman, no? Pagbalik kita sa palatuntunan ni panahon taning grupo, local band, gadaw matamat naman sikat ilang alan diri sa Bacolod ba sa mga young ones subong milig mag night out po kun nagabandada ang mga ka-age Manila kay daw terrible man ang amok. Hindi kasing amok. Okay. Paano ginakilig man yung mga teenager natin, pro? Yan dumabalik mo ko sa teenager, no? Sige po, mas magbalik ka sa patutunan ni Balaw Tining Banda. Ano ito ni Kalan sang banda? It's Monday Cleaners. Monday Cleaners. Kung dumang ko pa, pang Lunes niya cleaners sa kwarto? Oo. Sa elementary? Ako yung kada Wednesday ko ka cleaners. Sige. Balikan talaga po palagay sa patutunan. Good morning, Philippines. Magkaligan lamang pinagka mga importante nga mga pahibalo. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduha nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat! 400. Ikalima nga hatag! 500. Ako kali si Leia Rose Valenzuela Padornal, ang taga Siandaw Cepados, Barangay Blumentritt, Murcia, nga nagdaog sang 500 pesos, kag worth 500 pesos ang grocery. Sa Enhanced Swerte sa Palengke, week 4, diri sa Murcia. Madamugin nga salamat, may pangbakal ako school shoes ang akon nga bata. Basta Radyo Bombo, number 1, Star FM, it's all for you.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makit-an nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira. Nag-move gid. Nadamo na. Yung nga po nito nato na. Nakadamo gid nga na-inspire na Bombog Grace na. So dito kaya, naman ato sa kabisita. Pwede kita na Bombog Grace no? This na ito nato siya bisita man yung banda, no? Group band mga kabinan. Di kita na Bombog Grace, no? Ang atong layang Bombog Grace, no? Sorry, kakalipat ko. Okay lang. Di kita na isa itong siniyang promo kay iti kahapon. Iti daw grabe man itong banat mo sa Murcia Public Market. Na? Yes. Sa ito ni kaapat nga palengke kasiyahan. Tarable na. So sa mga auto na ito na gusto mag-intra, padala ka mo entry week number 5 na. No? Kay Buwas, no? Ang aton nga mga nagdaog na sa palengke winner to ya kapo niya ito sa may banwa sa Murcia ti on the dot ya hatag ito premyo nila. Pagpuli, bit-bit ng premyo. Yes. Bit-bit lang ka 500 pesos cash kag 500 pesos nga worth ng gift pack. Buwas niya ang mga winner naton sa online o sa aton send and interest winner naton kag sa online commission kasihan winner naton buwas siya mabaton na ng premyo, no? Buwas na yun. Bumbog na sinara na yung buwas kanto sa ni bisan na holiday buwas na aris na yatag ng premyo nila. Wala holiday. Wala holiday di sa aton niya. Kalendaryo na yung pula. Bumbog na white holiday yatag na premyo nila buwas sa Bombo Grace Lane, no? So pasakop na kamo, entra kamo sa aton sinilan shortest blanket promo. Sa aton promo period, no? 7 ka semana nga pagpaulan sang premyo, cash prizes kag pinutos nga regalo before sa ato sini grand draw, damo na nakambit, damo pa makambit na kami na binimit ang bumugising nga pala 3 pa ka week, ha? Oo. Before sa ato sini grand draw, Bombo Grace Lane, no? So dapat mag-interact sila, maghimo sila sa ilang mga entry. Kasi naton ti aral ang grasya
giulat sa inyo. Wala pa yung Bombo Christine magabot ay ila sila yung entry as winner. Ang premium lar niya preparado na. Yes. Amo kita iya kadasig himo pambit. Gusto naton sa mas madali nga tiyempo on the dot, on the spot mabato yung premium sa aton sila nga mga kauturan tag sakop, no? Di paano sila Bombo Christine makaintra nung mga proof of purchase ng ila sila nga pwede magamit? Yes, Bombo Dennis. Madamo sa proof of purchase nga pwede magamit aton mga kauturan sa pag-intra. Una, gidra, Bombo Dennis, ang Silver Swan Suking Puti. Sukang puti. Sukang puti. Suking puti. Suki na Silver natin. Swan, sukang puti. Sa mga suki naton, Bombo Dennis. Malusot ko yan. Walang labis, walang kulang, nalinamnam. So, isa ka Silver Swan vinegar sa stand-up pouch o kun label, Bombo Dennis. Pwede na lang purchase. Pwede na! Ang Silver Swan nga ni, siyempre, pang panamit, is nga linuto. Tabo, pag siya nga Silver Swan, do, nag-crave ako, Bombo Christine, makaon ko adobo mo. Oo. Kabalo-kabala nga. Kabalo ako magluto sang adobo. Tilawan ta na. Luto na blaki tilawan na mo ni bumbuan to niyo. Of course, pwede mo magamit nga purchase ang Orocan. Paano ko magamit ang purchase? Of course, bakal ka mo sa produkto sa Orocan. Kita siya kung mga produkto sa Orocan, may sticker nga nagatapik or may upod din na nga coupon, yung may tatak nga Bombo Radio Promo. So, iyo gamiton, isa ka sticker sa Orocan or isa lang ka coupon pwede na nga magamit nga proof of purchase. Of course, sa Orocan, maayos ang buhay mo. Dapat mo gusto bakal lagi Orocan para ano gani? Para maayos ang buhay ko. Buhay mo. Ano pa pwede magamit? Yes, ari pagit Bombo Dennis, Pure Gold, no? Isa ka receipt minimum purchase nga nagabalor 300 pesos. Sa bisan diin nga sang Pure Gold supermarket. Kagati sa Pure Gold. Always panalo. Always panalo. Tsakto na kay barato. Nubong presyo. Bombo Christine sa Pure Gold. So kung mag-grocery ka, after the programa mo, mag-grocery ka, kahit ka sa Pure Gold, dito ka pa Malaklon. Sige, kay mag-grocery ka. Sige. Ano pa kayo pwede magamit ka pro purchase? Of course, ang Lifebuoy. Lifebuoy now in the Philippines, no? Pangwan niya, maligo ka bala, manghinamos ka, manghinaw ka, gamit ka Lifebuoy kay para mapatay ang mga kagaw, germs sa aton sila. Protection niya. Sa aton kayang lawas, protection sa aton sila nga pamilya. Pero of course, ang yang putos, hindi pagyaboy, no? Gamiton nga proof of purchase. Lifebuoy now in the Philippines. Sa lang ka empty box, sa bisan anong variant size, sang Lifebuoy, pwede mo na magamit nga proof of purchase. Kahamot siya sa Lifebuoy. Ari pagid. Namit ni. Namit ni. So, ang San Miguel Pale Pilsen. So, isa ka crown or takop sang bisan ano nga size, Bombo Dennis, ang 320 ml o kung 1,000 ml sang San Miguel Pale Pilsen. Kagati, Bombo Dennis, hindi ka lang yung magpahubog. Drink? No? Drink moderately. Be a responsible drinker. So, sa San Miguel Pale Pilsen, sarap, laging kasama. Sarap mga kasama si San Miguel Pale Pilsen. Oo. Testingan ta na karon na kung sarap, laging kasama. Of course, no, ang coupon sang R Purity Pawn Shop and Jewelry. No? R Purity Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. No? So, kung magbakal ka sing alahas, magbakal ka wedding ring, engagement ring, or magprenda ka man sa alahas, no? Dalo mo na sa sangasang Arpurity Pawn Shop. Bangod tag sa 100 ka pesos, nga balor sa alahas kon relo, ngayon mo bakal kung maprenda, gaan ikaw sang coupon. No? So kung dako nga amount, ay mo transaksyon, sa Arpurity Pawn Shop and Jewelry, damo kasi coupon mo baton, damo kasi entry ng mimo, dako ang tsansa nga magadaog. Bombo Gracelyn, kag of course already ang yes, SED Panyawan. Basta SED Marketing, tatak magaling. So, Bombo Dennis, are, mayara ka sang isa ka empty blister pad or banig of SED Panyawan Plus with luyang dilaw, mangosteen, plus makabuhay capsule o kon SED Panyawan with garlic plus banaba, plus makabuhay food supplement capsule. Pwede, gid, no? Mahimo nga entry. So, din na. Okay, may food supplement ka pang
boost sa aton immune system sa mga tiyempo. At kaya nang gibakod aton nga tiyempo. So inyo na nga bata natin nga mga purchase para mga entry, simple lang gini mo sunod ninyo sa sobre, white long size nga sobre. Sagwa sang sobre butang kompleto nga detalye. Kompleto nga ngalan nimo, imo edad, address, contact number, ang week number ng trabaho. Subong pamaton ta bumresin week number 5, no? Yes. Butang ang proof of purchase, ang ngalan plus yung produkto gisulod mo sobre mo ng proof of purchase, ibutang mo sa gwa kag permahan, ha? Kada sobre, kada entry dapat may perma, ha? Kag sa right side sa sobre butang ato sa promo title, Enhance Wortes Blanque Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio. Then dalaan nyo na sa mga drop-access sa palibot ninyo dira sa Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, sa palibot sa sunod sa Bacolod or diri mismo sa aton studio. No? 24 hours bukas kita diri. Anytime the day, Monday to Sunday, including holiday. No? Pwede nyo madahulog di ang inyo sa mga entry. No? Damuan nyo pagid. Pagpadala sa inyong entry, kaya basi ka mo bala ang masunod naton nga winner. Magluwas sa aton sining palengke draw. Enhance kasiyahan palengke kasiyahan draw sa mga merkado sa next Sunday, next Saturday, 1, 2, 3, September 3. Sa din naman kita lubong sa Silay naman kita. Yes, sa norte naman ta. Bombo Dennis, Silay City. Okay, bote triple. Dario, ang aton sining mga winner Bombo Gresin, no? Sa aton send and entries, no? Ginawardan mo bala kada Lunes. Oo. Nga kapoy man isip sa Bulibo, no? Winahapo ako. Pero okay lang. Okay lang, no? Sorry mga winner na to, no? Sa aton send and entries winner kasi naton buwas, no? Batunon nila. Ang third prize winner Bombo Gresin, ano ganang premyo batunon niya? So, Bombo Dennis, para sa third prize winner, magabaton siya sang 3,000 pesos plus 1,000 pesos nga worth of gift pack. Kadako na sina. Second prize? Second prize winner, magabaton naman sang 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack again. And sa first prize winner, magabaton sang tumataginting 5,000 pesos na cash kag 1,000 pesos worth of gift pack. Yes, kung sa ato sini online exhibition kasi winner sa man kapon, tatlo ni sila, duwa ang consolation prize winner to kay isa ka first prize winner, no. Ang duwa naton ka consolation prize winner magabaton tag sa isa sa ila sa 2,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth ng gift pack. Kang first prize winner naton 3,000 pesos cash sa plus 1,000 pesos nga worth ng gift pack ang ila sini nga mabaton. Terrible libo-libo din atong panagtag nga kwan nga pa-premyo padya na para sa aton sini nga suki sa kahina. Of course, sa aton sini Grand Draw Bombo Gresin na Grand Draw naton on September 24. Anong mga premyo nga mabaton sa aton sini nga mga mapalaro na bing into sender nga magabutan sa ato si Grand Draw, Bombo Gracelyn. Kadasig sa mga nadlaw mo, Dennis. So dapat alert gid, no? Sa Grand Draw, limpak-limpak nga kasiyahan ang igapang nagtag naton. Mera sang 20,000 pesos, no? Sa aton sining first winner. First prize winner. Kag 10,000 pesos nagasunod, Bombo Dennis. Second prize winner. Kag ang 5,000 pesos pa sa third prize winner. No, bilang guaranteed prizes plus 5 consolation winners sang 2,000 pesos each sa 24 key cities na may Bombo Radyo at Star FM stations. September 24, mark the date. No? Sini nga tuig, 2022. Lasing lang. Son nga Sabado, September 3 na. Sa Huwebes, September 1 na. Kadasig lang sing mga inadlaw Bombo Greslin, no? Month of Berna. So muna, para makangkul mo sa aton premyo, grasya. Diri sa Inland Suwarte sa Palengke Promo, magpadala, maghulog sa mga entry para makaambit sang grasya. Sa naton nationwide, 6.5 million pesos nga worth sang kasiyahan kag grocery goods naton nga panagtag sa within sa aton promo period nationwide, no? Ang aton siniyang di na sa Visayas, sa Luzon, bilog nga Pilipinas nga may stasyon sa 24 key cities nga may stasyon ang Bombo Radio
kag Star FM. So, 4 na kasimana, nakapanagtag kita, may nabilib nga 3 kasimana, may natayala pang grand draw. So, sa 4 kasimana, nationwide, million of worth of prizes na bumugasan nato nga panagtag. Yes, that's right, Bombo Dennis. Do mas speechless man ko sa mga papremyo ta. No, kag syempre, hindi ka mo makadaog kung hindi nyo pagsuguran sa inyo sa nga kapisan. So, magpangita na sa mga entries. Kag, imuon, or I mean, magpangita ng POP. Proof of purchase. Proof of purchase. Kag, maghulog na dire. Kag, syempre, may mga market draw kita, no? Dapat, alive na alive sa mga market. Kaya nakatuwa natin sa sininga semana sa Silay City, ta? Kag, syempre, Bobo Dennis. Saturday. Yes, next Saturday. Ginaulikdan tagad na aton sininga mga kabombo, especially yung mga naga-intra sa aton. Kasi mga wala pa naga-intra, ano pang ginahulat nyo, no? Mag-intra na. Intra na. Sa mga sagasilayda, piparara, sa mabot nga Sabado, para ibasik abo naman ang waslikan sa aton nga mga cash prices sa aton sining palengke kasi handle sa inyong suwerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. So padala na, hulog na kamo sa inyo sila mga base isa kamo sa aton mapalaron nga tagdaog di sa inans. Suwerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 2 minutos na nakalabay sa takna nga alas 11 sa aga. Kada sigla sa oras na ton. This time gura. Nga to naman isa sa mga nakahiligraman karon nga bisita. Sining aga. Bombo Gracelyn sa ato sining pagpanagad. Good morning Philippines. Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis. Ari, ang aton sining last nga mga guests, no? So, sa mga pamadanon da, yawan sila guruhulat sa aton Bombo Dennis. Pero ang inya sining paghulat, deserve good, no? Ihatag to sila, mo kay gayonan, no? Para sa aton sining aton nga guests, Bombo Dennis, mga tisoy. Oo, dason, mga bata pa, kag puno sang mga talento. Amo ni ang aton nga local band diri sa syudad sa Bacolod. No, okay. Ato sila pakilala mo, Dennis. Ang Monday Cleaners. Grabe nga ala niya, no? Oo. So, bumbubugasin damo sa national, damo kita sa mga banda, no? Nga atis nagasikat na. Tiktuloy ni mga nagasikat natin nga mga banda. Dream lang na una sa ubos mo. Nubo mo na sila. So, uli nag-strive, no? Nagkilala. So, nagsikat na sila. So, locally, alam mo man din sa Bacolod, Sinigros, nga may mga local band group, no? Nga nag-exist na. Kasi sa mga Pulo Fiesta, may bitara sila, makita ang performance nila, sa mga okasyon, ara sila. No? So, sa sining mga pamagi, daw di gamat-amat sila kilala. No? Sikat na ila sining grupo. So, ining grupo, sinaton diri sa Negros, no? Or especially sa Bacolod, daw gamat-amat naman ni kilala ang ila sining ngalan, Bombo Gracelyn. Yes, correct, no, Bombo Dennis. Kaya syempre, sa ila sini nga pag-grow man as a band, no. Hibaloon ta kung anong ila sini nga nangin journey, no, paano ini na buo, no, nga banda diri sa syudad sang Bacolod. So, ready na to sini mga kauturan. So, ato na Bombo Dennis, welcome ato nga guest, no. 5 sila kabilog. Ara na sila? Okay na? Tatlo pa lang ko, no? So, tatlo. Pwede na sila kapas. Apas lang. Sino dang ara da? Check ta, no? Welcome ta ang available, no? Kay pilan sa kay Bombo Gracelyn sa membros ng banda? There are 5. 5. Okay, no? Ay isa to do may may commitment pa, dugay-dugay. Yes, pero maapas ko, no? Para sa itong mga viewers. Ito, sino na ganyan mga membros ng banda, Bombo Gracelyn? Yes, isa-isahon, tabla Bombo Dennis. Ang mga membros ang Monday Cleaners, no? Si Jefta Bayoneta, lead vocal sa rhythm guitar, no? 18 years old, Bombo Dennis. Si Sir Elijah Bayoneta, drummer naman ni siya, 19 years old. Dasun, si Sir John Gabriel Chua, nag-aedad sa 16 years old. Mga bata pa Bombo Dennis. Next, si Rowan Franco Tanyo. So, ano siya?
bassist na siya or vocals, so 16 years old. This one si Sir Christian Kyle Cañada, lead guitar or vocals, 14 years old mo, Dennis. So mga young ones panigli na mga young ang aton nga mga membro sa grupo ining local band group, no, kasi naton nagligay tong okasyon sa NGC Bombo Graceland do isam na sa saging na dugukan dito sa mga bisita, presente sa mga pamatanon man. Exactly, kid mo, Dennis. Actually, na-miss ko na ang ila performance, but karon mahatag sila sang sample. Sample? No? Wasi, maka-rock and roll na di karon, mo, Dennis. Mayon ni kay at least, no? Sila to ni mga grupo, mayon ni sa mga young ones na itong bubugay sila, no? Kay, at least, lang pag-engage, pagsulod sa among nga grupo, pag-intra sa iban nga mga activities, no? Iban nga mga, sintabla may good purpose, na may good direction, may good objectives nga grupo, Bombo Graceland, namin ini katis malikaw ta sila sa mga hindi amo, nga mga bulaton, no? Kay ti daw maseta budlay man sa atong mga young ones bong, no? So kung ini mga young ones masulod sa sining nga grupo do ka at least at the early age of the training sila, sang ila sino na nga available da ilay ko singalan nila be sa whiteboard ta, no, para ma-check na to, no, kay maapas ng duwa guro kay do masibalang sila para makwanta magaanta sa initial na kapag welcome ato sining bisita sining aga Monday cleaners kon sa mga kung sa kwanta do Monday cleaners no, galing kay ting spelling na do lain lang no. Mga kabanan si Chua, si Christian kag si Tanyo. Sige, kuanta ba na initial, no? Welcome ta Bombo Graceland. Ang aton nga mga bisita subong sa aton sining online, Bombo Graceland. Welcome sila. Yes, Bombo Dennis. Aton ni welcome aning mga tatlo ka band members ng San Monday Cleaners. Si Sir Chua, si Sir Christian, no? Kag si Sir Imo Tanyo, no? Sir Chua, good morning. Si John Gabriel Chua. Good morning. Good morning, guys. Sino pa kinisa? Si Sir Christian. Sir Morning. Christian, welcome. Hello. Good morning. Thank you. Okay, kay si Sir, first name Sir Tanyo. So si Sir Tanyo, si Rowan, Sir Rowan Franco. Okay, na ba talaga? Mapas na itong duwa, no? Ang sino itong leaders ang band nila Bombo Graceland? So ang team leader ni gani or ang leaders ang band gani nila Bombo Dennis, si Sir Jepta. Okay, mapas na siya karon. Okay. So liwat sir, welcome din sa pagpalagad sa Aparato Darpo. Good morning Philippines, sa Bombo Radio Bacolod, Kopo Diyos Mundi, si Bombo Dennis, no? Kag si Bombo Graceland. Ano tabi, anay, no? Si Sir Chua, na? Sir Chua, na? Baka to pila na edad ni Sir Chua, kag paano ka na involved or paano ka nakasulod sining grupo ninyo, sir? Good morning. Ako si Jay Chua. Bale, 16 years old kag nagatukar ako sa keyboard sa banda. Sang una pa lang, sir, kami ni Imutanyo, inang classmates kami na sang junior high school. Kaupo na kami na magtukar-tukar sa una if may event sa school. Hasta nga pila kadlaw na form ang Monday Cleaners, ang una nakasulod ko sa ining nga banda. Okay. Sa din nga school, subong si Sir Chua? Subong sa Asian College of Aeronautics, grade 11, senior high school. Aeronautics, pilot or tawagan na, engineer, flight engineer, Ma-pilot, sir. Pilot, yun. Aim high. Malupad siya. Triple, no? Okay. Sir Chua. Si Sir Christian naman, Sir Christian, good morning. Pila na edad ni Sir Christian, din nga school, kag paano ka mo yung nag-group wise ni, paano ka sulod sa
grupo. Good morning. Ako si Christian, 14 years old. Nagkilalahay kami kay tungod sang amon mga papa. Kay mga musikero man sila ang kilalanay kami. Okay na. So, hindi ka mo isa ka school ni Chua. Hindi kami isa ka school. Okay, din kay ganing nga school, sir? Sa St. Sebastian International School. Ate IS man. Okay. Si Sir Tanyo. Sir Tanyo, welcome. Good morning. Bumbog Rizal, ikaw pasa kaya pamangkot kay Sir Tanyo. Sir Rowan Tanyo, good morning. How are you? Okay, miss. Morning, miss. Ako si Ibo Tanyo. I'm the bassist of the band and I'm 16 years old. And, Sa diin ka ga school, sir? sa University of St. Lasal, sa Liceo. Here? Grade 11, miss. Okay, no, senior school, no? So, lain-lain ka mo sa mga tatlo skulahan. No? Paano ka mo nagkita na paano ka mo nagkita paano kaya Sir Tanyo nag-join sa group? Join sa group subong, sir, or sang unang? Subong yung grupo. Subong na bala. Paano ka nakasulod dira? Kaya tinuloy-lain ka mo school, no? Paano ka mo nagkilay? Paano ka naka-interest sa sining band? Okay, sir. Nang ako gini siya una nag-form, sir, kami nga tukaran, sir. Dapat kami ni Jay Chua, kay Christian Kyle. Lain kami ni nga band. So, duwa ka members nga hindi available. So, ginhagad namon si Elijah kag si Jepta, which is brothers na sila, sir. Okay. And then, dapat collab lang to siya, collaboration lang to namon, pero hasta subong Gokuday na lang kami dira na sa sir. Kay Sir Imo, paano ni na-create no, ang ining ngalan nga Monday Cleaners? Okay. Si Good Elijah. morning. Good morning. Good morning, yes. Sino masabat sa sorry. Sorry sa late. Ang Monday Cleaners po nga name is na-form during may isa kami ka anniversary nga ging atenan nga ging tukaran tapos duga kami name panumdom kami name nga like school related lamis kay since magkabanda kami sa junior high school kami yes. Nila ni Imo kag ni John dito amo na ang amo na paminsaran is ang relate plus sa school kay amo na kag may ara kami na isa ka reason bagid ng every Monday sang may sang may klase pa is may mga program tinatry namon blamis nga yes maka like intermission kami sa mga program then amo na kay syempre gusto namon maka-experience man sang big stage pa hindi magit sa big stage pero damo na bala audience mes mo nag-try kami ngita mga makatokar kami sa school na makilala kami then muna nang dito na namon nga every tokar namon after na kami man do arab lang ga effort kami nga mahimos mo kami nga amon ma-plaster kami among gamit tapos mahimos kami yan muna nang come up kami sang name nga Monday Cleaners kay do pa about sa school as a student bala nga band mesa. Okay, tingala ko mababo Dennis nga hindi Tuesday, hindi Wednesday. Monday. Yes, Monday. Amo nagaling story behind that, no? So, sir, ano ka nga tuig or anong pilang edad mo sang nagasugod ka na tukar sa school nyo? Nang siguro miss na dumduman ko nang isang elementary kami pinako ka first nga naka-stage kami with my brother bilang si Jepta is grade 6 kami dumay ara to King and Queen nga program King and Queen of Hearts bilang tapos amo tong doka first namon nga
saka kami sa stage kag nakatukar, duwa pala na sa gitara na. Do medyo ano pa kami na ng kumbaga do beginner pa lang sa ano sa performing. Okay. Sir Elijah, upod ka mo sa brother mo, no? Ano ni, drum ka, di ba? Yes po. Oo, drummer ikaw sang banda. So, sino unang tudlo sa imo, sir, nga tukar gamit ang drum? Since ang papa ko is a choir director sang church sang una, then ang amon church ang una wala gid musicians pa. Yes. Niyara to pero lain be ang ginakapitan like mega keyboard na mega bass mega guitar, then wala drummer amo na tapos wala pa man drum set naging tudloan niya ko ang beatbox lang una mes tapos then amo na isang nagka drums ging duka lain gid bimis kong sa church ka nagdako kay nanilag-nilag lang pa kami sang brother ko. Yan amo na nakatuon mga kami sang mga instruments kag tungod gid sa amon nga father nga musician na. So, sir, ang ining Monday Cleaners, pila na ni ka tuig? Almost 2 years na siya, Guramis. Kaya nagsugod na siya, pandemic na siya. Oo. So, pandemic 2019. So, 2019 ka mo nagsugod, sir? 2019 nang jamming lang kami, miss. And then, upuday lang. Lainay kami na bands tanan, miss. Tapos, amo na pag-pandemic, online cover kami, online jamming kami, bro, pwede ta ka jamming, record, hasta nga upuday na lang kami sa isa ka event, So, amo na, jamming lang, so, nag-imo na isa ka banda, no? Si John Gabriel Chua. Sir John Gabriel, no? Do ikaw guro pinaka-youngest nga member sang grupo, ha? So hindi man mo sinintabla nga aloof ka man sa membro sa mga grupo kasi sa 5 ka mo ikaw pinaka lamaron at the age of 16 years old, Sir Chua. Jen Gabriel? Clarify ko lang, sir, ang youngest sa amon nga band is si Christian Kyle Cañata. Okay, no. 14, ikaw 16. Yes. 16, okay na. 14 okay. So sa keyboard ikaw, no? Mayo giguro magpiano si Sir John Gabriel, no? Sino nagtudlo sa imo dili ko mga talent nga piano abi magtukar as keyboard, Sir John Gabriel? Bali una, sir, ang gusto sa amay ko sa akon is gitara kay siya sa una, musician man siya. Nang lead guitarist man siya sa ilang banda pero do wala ito interest sa gitara. Pero do na discover ko nga do namian ko sang keyboard amo to nga ako lang dayon nagtuntuon, sir, ng online lang. Amo lang. Okay, so namin, no? Kung butin ka kamo, beginners gid kamo, no? Almost 2 years na kamo nag-exist na ang inyong sinegrupo, no? Subong sa mga big events sa Bacolod, like sa ligad to sa NGC, isa sa bumugrisin na tagaan sing oportunidad nga magtukar. Ang kilala ko to triple gid ang tumbo sa pagtukar sa grupo niyo mo, no? At a first timer, abi sinta rookie, bago pa lang yang sining grupo, mera man ko sa iba niya mga dugay na mo, no? Like si inyo yang daw bago pa lang nagtukod nga grupo, daw tama sikat ang ngalan nyo. Sa kay Sir Tanyo, abi nung mamba, daw namin ko may ara ka mo sa ginatawag nga daw sito blabog siya nga daw may distance ka mo sa ibang nga grupo abi nga daw una-una siya nga daw kwan sila daw nami pagin sa atin kita bago pa lang mo so as
Sir Tanyo, anong feelings mo bes bag-o pa lang ka member of the group? May tawag na daw, may balatsago ka mga discriminated ka sa iba niya nga mga grupo nga daw exist na, ito kilala na, Sir Tanyo? Medyo na overwhelmed man ko, sir. Hindi man ako, sir, tanan ko, sir, no, na kumbaga doon na manol or sa amo to nga event, sir, ng SONA. Balong ko, busking lang kami sa SM. Tapos subong, amo to ligad, big stage na, mo to kadamo nga tao do. Siyempre makilig mo kami sa mga tao eh. Okay, no? Terrible, no? Sir Imo Tanyo, no? Mga muna first timer po sa sige-sige, guro daw, Sir Imo daw na dula naman lang ang dula naman lang gurong huya mo, no? Ang stage presence mo daw, okay naman kung kadamaan sa mga tao da. Sabagay, guro, damo naman kamo sa mga events na intrahan since nga nag-create yan inyong grupo. Mga di na kamo kalabot kay Sir Imo, no? Di na kamo kalabot ang grupo nyo sa mga invitation nyo, nakagawa na kamo din sa probinsya o sa ibang nga lugar, Sir Imo? Wala pa man, sir. Wala pa man. Okay, so di na kamo Bacolod, Beyond the Gross. Okay, no? Acknowledge na ibang mo, Christian, isa pagkita membro sa grupo. Yes, Bongo Dennis, ang ila sining lead singer, si Sir Jefta Bayoneta. So, amo ni ko no ang ila sining duga tindog, may bala nga leader man. Bongo Dennis. Sir, good morning! Bongo Dennis, kagwapo. Sir Jefta. Sir Jefta, good morning! Good morning. Riyan ka subong, sir? Wala. Nag-ano ko, ma'am, nagkuha ko scholarship exam. So, naging agaw lang. Agaw. So, sir, thank you again sa pag-apas, Sir Jefta. So, good luck sa exam. But first, sir, no, pila ng edad mo? Bali, 18 ko subong a year, turning 19 this September. This September. Okay, diin ka, sir, ga school? Currently, first year college sa LCC, Bacolod. Dari man lang sa Bacolod. Yes, ano yung mga course, sir? Taking up ko Bachelor of Science in Architecture. Wow, mo din. Kay Stay first year happy college ka ko. na. Hindi man makasagabal sa imo ang banda nyo, Monday Cleaners. At the same time, nag-eskwela ka. One thing gid ko in this band kay may mga elders kami, may mga kaamon gid always parents full support bala nga ga-remind sa amon nga this band although madala kami ni pwede sa success sa ulihi pero i-take up gid namon nga this band hindi niya mo ang future nga constant para sa amon, kailangan focus kami una sa study, so gina-take na namon as hobby and time na lang nga maka-fellowship with each other ng mga friends. So I think hindi man sa maka-affect with Sir, kamusta kay lead singer ka sa banda? Acknowledge, ginatawag na lead singer, pero mostly wala ko man gina-own up gid ang posisyon kay kakita ko man nga each man sa man may potential na mag-sing. And may lain-lain man preference the way kami mag-sing, so yeah, depende mo lang. May pinagmanahan ka, sir, just like Abby, sa ibang mga upod nga may parents sila nga amo na nagagitara, ikaw yabe? Same kami kay Elijah, ako na Manong ang drummer. So nag-grow up kami sa church gid at the age group of 7 to 10. Mostly exposed na kami sa mga tukaranay sa simbahan, and si Papa is Okay. Sir Jefta, madalang kahit na makabila, no? Balikan, tato. Pumangkot, lima sila bumuglo sila ilain nga school. Ang pumangkot, paano nila na-manage nga maka-meet up sila? Together. Dulungan, maka-practice.
makakadto sa isa ka imbitasyon. Okay to mo sa nagliga dabi pandemic, no? At least may mga klase sila kay sila na online man sila mo. Yes. Line school, tipo ang konta paano nila mabuo ang grupo at the same time makapractice sila dulungan bla bla kay online sa school nila mo tila schedule mo biskan to pandemic online classes puti may klase may maning kabataan kahit na galing kay mo sa kung hilig mo gusto mo gid kag determinado man sila no at mo nang time management kura bumugay sining grupo may naman mga malaman dako pa ning future nila Bombo Gracie, di ba? Insakto gina, Bombo Dennis, si bata pa, kapag na mag-manage isang time, tuod no, paano nila mahimo nga magtipon sila nga 5 para nga mag-practice, para sa ilang nga mga, kung may gig sila sa amo na nga adlaw, no? Pinalambi ka adlaw na bilin, mag-perform na sila. So, gina-imagine ko, isa ka estudyante, kag isa pa rin lain sila school, sila upod, mag-utod ang duha, 19 and 18 years old. Kagati, syempre, kabudlay. No? Pero, hambal nila kagina, may mga elders nga nag-guide sa ila. No? Kagati, syempre, may manager man sila Bombo Dennis mo. Okay, no? Para na sila Bombo, tunay, balik na sila. Talagay, no, kay medyo mahina-ina, ano to, no? So, ini sila sa natin nga grupo, Mondi Cleaners, no? Kung sa mga young ones, sa pamati sa mga viewers, natin guro na nakakuha na kamo, nakakita na kamo, no? Sa ila siling performance, no? Nga sila ito namigid, no? Daw kakunyagan, gina sila kung naara na si babos ang entablado, babos ang stage, Bombo Gracelyn. Tsakto gina, Bombo Dennis, especially sa mga kabataan, tanga kaedad man lang nila. Basan gani, hindi kaedad, no? Kilala ko. Ang kilala ko gani, Bombo Dennis. Wow, na-inspire kita sa amo itong gabi. Sa paglantaw sila sa ila, sa Monday Cleaners. Makatunta ka rin, Bombo Dennis. Okay na? Okay na. So, Sir Jefta, balik ta kay Sir Jefta. Kasi na sila. Okay? Bombo Gracelyn? Yes, okay, Sir Jefta. Batian mo na ko? Yes, ma'am. Singer kag, syempre nag-gitara man, sir, no? Ano ninyo nga mostly bala ginagamit nga genre kag anong mga kanta? Mostly ang amon gid prefer nag-start kami as alternative rock, but for now mas versatile kami and mas adaptable kami depende sa event. So ginalantaw mo namon ang specs ka event, for example ang sino makadto, like anong range, anong age gap, anong generation, and anong theme ka event. So mostly gid kami very adaptable gid kami sa change kung ano man ang mabago sa event kag kung ano man ang gusto sang crowd nga ginapangay. Open gid kami for any. So depende Bombo Dennis gali sa event, sa crowd, ang ila siniya nga maging kanta, kung ano man kantahon nila. So masaylo kita Bombo Dennis kay Sir Christian Kyle Cañada, ang pinakabata. Oo. 14 years old. 14 years old. Oo. No baby pa lang si Sir Sir Christian. Hi Sir Christian. Hello. Yes, Sir Christian, no? Terrible, no? Daw ikaw giding siya yung pinakabata at the age of 14 years old, no? Sir Christian abi, no? Makotonda ka, no? Sa early mo age, no? Kamo nga 5 lain-lain skulahan, no? Sa imo yung part, Sir Christian, paano mo na-manage nga kitanay ka mo, maka-join ka sa grupo, at the same time, like sa imo, kamo tanan, estudyante, last 2 years, online ang classes, no? Pati, nag-meet up ka mo, nag-practice ka mo, no? Paano sa part mo as pinakabata membro sa grupo, paano ka kung makaupod sa ila grupo, siyempre at the age of 14 years old, no? Basi kung kadalakat mo, siyempre with consent ng parents. So paano mo ni ma-cope up tanan, Sir Christian? Medyo budlay siya kay nagsugod din kami pandemic. So hindi kami kitanay permi or may klase man kami.
So budlay gid sa permi magkita na kung mag-practice kami kay lain lanay pag kami school kag lain-lain man namon schedule sang oras kisa available kami ano diyan example si Imo hindi siya pwede so budlay gid sa magkita na kami. So may mga kabudlayan no sa inyong tanan na sa inyong lima sa part nyo kay ti isa sa mga tiyempo ang inabiruangid ang tiyempo nga di magsanto kay lain ko mga school no. So far sa subong ang last nyo nga pag-perform kay si Cristiano bukod na kaliwat sa ano ka mo din ang last nyo nga performance gani si Christian? Amo to sang last nga event nga ang festival sang NGC amo tong pinakalas namon nga tukar. Okay no sa NGC to na last 2 weeks. August 20. Oh yes, last 2 August weeks. 20. Or last week. Last week lang gali na. Dalibrado ka damo ikaw mo to sa mga fans no. As a band member as isa sa mga ginakakunyagan siyempre of course no. Kunara ka na bala sa ibabaw stage Sir Christian ga-perform ikaw isa sa mga lead guitarist ga-perform ka makita mo dabi Sir Christian ang crowd nga naga-cheer nagaupod sa inyo sa tukar naga-jamming bilang isa ka membro sa banda bilang isa sa mga tukar anong feelings isa ka band member abi nga makita mo grabe gina-cheer ikaw gina-cheer ka mo updan ka mo sing crowd, sing audience. Anong feeling sa isa ka band member, Sir Christian, sa imo abe? Syempre, naka-overwhelm man kay nakasunod man sila sa amon kanta, sang among gina-practicean. Basta nakaka-overwhelm lang. Okay. Magluwas sa isa pagka-membro sa ang banda, ano ang aim, ano ang handom, ano ang ambisyon ni Sir Christian? Hello? Yes, Sir Christian. Magluwas din ko sa band member ikaw, lead guitarist, no? Ano pagid ang aim mo ya, ambisyon mo? Asa uli anong mangin gusto mo ya? Ang ambisyon ng namon maging happy kami kada magtukar. Amo lang ginasang amon goal mag-antis magtukar kag pagkatapos. Okay, no? Like sa banda. Pro sa min ko like subong grade ano ka gani namin ko may anong like iba na beti magluwas sa singko lakas banda may andom ka pagid nga matapos ang eskwela ano nga kurso abi imong handom sa uli Christian? Mga nursing siguro. Okay, no? Nursing may wana no kay at least kun may tinapusan kasi mas marami pagid no. Actually okay man yung banda po the subong no. At least why ta kabalo base subong nga tiyempo in due time base hindi lang mo Bacolod, hindi lang sa Negros no. Base makilala pagid mo sa bilog ng Pilipinas no. Kay subong ti inyong ngalan nagalawtaw na kon sa bayan sang mga band group no. There is Bacolod kag Negros Occidental. Bumbog Gracelyn. Yes, Bombo Dennis. Makatutabik sa bassist, Bombo Dennis, kay Sir Rowan. Sir Rowan? Yes, miss. Sir, nag-perform ka mo sa NGC, no? Isa sa mga anhanin nyo as band, no? Sa mga bandang ara dito, anong kinalain nyo, sir, sa imo lang? Between someone and sa mga sa iban nga bands kumamba ko miss ng kay beginner pa kami mismo pero sila ya do mga bakod na sila miss kami first time tinamon sa dako nga stage and then medyo antes to miss may cool back pa kami miss do sa dalawang stage manutan ni buligin niyo ko so may ara gali time sang amo to nga do may pagsala mo na kay way kami naman nanad ko nga muna kadako nga mga nga eventness and amo to nga pagka
Suntang gatukar na kami sa stage, damo-damo tao mega cheer. Mhm. Doon na lingaw lamang kami sa dula laman din ng kulba. Okay. So, amo ginaya, basta nga beginner ka, di kung mag-perform ka na mo Dennis, magsugod ka nag-perform, tapos ang crowd ka, ano gid sa imo, ga cheer sa imo, madula lang ina. Kadto naman kita kay John Gabriel, mo Dennis. John Gabriel. Yes, sir. Okay. Bumugres na bumangkot ka kay John. Yes, kay John Gabriel Chua, sir. Yes. So, bati ko sir, kamo lang kuno nga local band or taga Bacolod ang nag-perform dito sa NGC sa festival, sir. Tuod na Oh, yes, miss. Kami lang din. bilang isa ka Bacolod nun, ano ang feeling sir nga kamo lang ang taga dire, no? Ang iba niya outside Bacolod. Naka-overwhelming gid mi sa syempre nakaka-proud man kay naka-perform kami upod sa mga dagko nga bands bands man mismo nga gina-look up man namon, mga inspiration man mismo sa amon nga magpadayon sa pagtukar amo na miss mas na-inspire gid kami pasalamat gid kami sa experience. Grabe gitong experience miss kay mo gitong pinakadako namon nga crowd kag pinakadako man namon nga stage nga na performan. Amo na nga grateful gid kami katama. Okay. Okay, mayo no. So, amat-amat lang na no, Bombo Dennis kag for sure damo sila manatunan sa pag-perform nila especially sa NGC. Makadto naman kita Bombo Dennis sa mag-utod. Si Sir Jefta, no, ang lead singer kag ang gitara man no. Si sino ganitong isa? Okay. Elijah. Sir Jefta kag si Sir Elijah no. Okay no. Kay Sir Jefta tanay no. Sinta serti as beginners no, kamo dira no. With this kind of crowd no, as mentioned upod mo kay nato first time minutes during the event sa NGC nga daw mo ni kadako nga crowd ang inyo nga natubang. So previously sa diin kamo nga mga event nga nagatukar lang o nag-appear Sir Jefta? Pardon sir, sorry may naglabay siling ko first time yun nga nag-crowd sang sa NGC kamo nag-perform no. Amo ni kadako ang crowd natubang nyo. So previously sa diin kamo yang ano nga mga event ang ginatukaran nyo lang diin nga mga area Sir Jefta? Previously sir, usually open kami for booking for any event. But mostly mga birthdays, mga invitation parties, for example mga gathering of musicians also. And we've tried man nga maging scout, nag-scout kami several nga mga resto bars. Not to mention lang ang but again try namon muna libot-libot mga resto bars, mga dining areas kung where kami fit. But we believe nga ang that event was our calling gid, that na festival gid was our calling because nakita namon nga place namon ara gid gali sa mas mga live nga stages kaysa nga maging daw sessionist bala sa raw sa mga bars. Okay, no kay ti sa sadtong event sa NGC do kamo lagaling local band gina kasulod the rest ya mga kilala na ginto nga mga banda may ara pa gito taga banda from Metro Manila mo di ba Sir Jefta? Yes sir. May several bands from so, Metro Manila, mga guests. Yes, so do triple man kung sa tanawonta do kuan mo kamuguro no proud no nga sirinta sa kadang buwan madri local band sa Negros sa Bacolod no do kamo na tayo nakimpon upod sa pila ka mga banda from Metro Manila and other parts of the country o pa outside sa probinsya sa Jefta. Funny gani sir kay mostly wala naka-recognize gid kag naka-intindi nga local band kami from Bacolod.
So gina-expect nila kag gina-assume nila nga also guest man kami, may mga ga-message, may mga ga-comment nga kung when ko namon flight, kung when kami kuno mabalik Bacolod. Pero wala sila kabalo nga taga Bacolod lang kami. Maybe the way kami mag-introduce guro sang self namon that night sa big stage. Kung naguro wala namon medyo na-clarify sila nga local band kami from Bacolod lang. Okay. Ti subong guro sa aton sa inyo pag-appear diri sa Good Morning Philippines, no? Sa aton nga mga viewers, sa aton nga mga listeners, no? So nabalaan na nila nga ti inyo grupo Monday Cleaner, no? Is a local band lang, no? Taga Bacolod lang gidya sa Egypta. Yes, sir. I wish nga na nila. Magets na. Alams na nila. Yes. Ha? Okay na, alam sila natin, local lang ito. Kaya dito kung kamo guro magsaka sa stage 5, sa inyo pa lang yung tindog, no? Sa inyo yung dating, sa inyo yung appearance, kung mga first time lang kamo nila nakita, siyempre, gasyong mo sila yung atitrible, no? Nga banda, binaguruya, mga pangayaw, gali, sa bulo, taga Bacolod na yan po, sa performance, guro, sa nagduwa-duwa, nga, di ni local yan, taga Bacolod, na kagrabing performance, so, Sir Jipta, muna, ang impresyon? Okay, pwede. Pero mostly, maybe because choice of language also namon kay that time gusto naman mag-aim for professionalism. So, gin-choose naman mag-Tagalog for the whole performance, Tagalog-English. So, amo man naguro factor nga para mag-lead sila ka mag-think nga kami. Guest man kami also that time. Pero one thing man also nga pwede ta ma-consider is the performance also kay list lang gid sa Bacolod Bands ang kakaagaan highlights those events. So, wala may expect nga we're also from Bacolod lang local band. Okay. Kay Sir Elijah naman ta. Sir Elijah? Hello. Okay. Sir, as ikaw ang pinaka hindi man naman baltigulang, pinaka may ulo edad. 19 years old, sir, no? So ikaw ang mas oldest. Eldest. Or mayor. So, sir, paano mo syempre imo nga brother upod mo paano ka mong gabanbe as brother man kag syempre nangin brothers maning tatlo ninyo kaiban pa nga mga upod ano ang mga advices man nga ginahatag mo sa ila para nga mapaayo pagid ang pag-updanayon yung journey niyo as band, no, as a band, Monday Cleaners nga band? So, during practice naman or jamming session nga as a band, gina-remind ko gid sila permi nga i-enjoy gid namon ang amon nga performance, hindi lang kami normal lang makulbaan or ma-pressure. Yes. Kay syempre nang ga-perform ka nang amon gina-remind ko gid sila nga enjoy lang taya kay amon ni aton passion. Ang bayan ta lang ang mga kung anong mabatian ta nga mga negative kay aton man yan ang para man yan sa aton self kag muna nang stand mo ko as a manong gid sa ila nga apat kay kablo ko nga may mabulig mo ko mga sa mga nabalaan ko about music no. Kag amo na nang hindi ko man sila gusto nga wala mo ko gasiling nga ako dapat ang masunod sa ila as a manong pero mo kami ng neutral man ang amon nga pangintindihan na itanan. Sige, no? Kay Sir Christian, no? Sir Christian, ano ko supportive ang imo siling family, no? Especially mo nga parents, sa sinigin sulod mo karon yang aktibidades na bulato na sa member sa isa ka local band na paano ka supportive ang family mo Sir Christian? Very supportive sila kay si mama ko or si papa gabanda man sila sa una. Ginasupport ko nila subong amo na sa. Okay. Very supportive yun.
Aragid si mama kasi papa mo sa likod. Naka-intindi sa tawag as isa ka membro sa banda kay sila member of the band sang una. Okay. Kay Sir Kwanbe, kay Sir Imo, Sir Imo, like si Imo part, no? Sino mas supportive si Imo? Si mama mo, si papa mo? Sir Imo? Okay. Though wala ko may mamba ko sinugit man sir pero duwagid sila guro sir. Nang kay gina push man ko na nila sir nga ang ako niya confidence plus sir ma-build ako niya confidence sa tukar-tukar kay so now luyaon kaya sir mo. Tapos sa muna nang ginabulig ako nila kasi ang father ko sir musikero man sa Bacolod sir mo na nga nagkilalahay ang father ni Christian. Father ko. Amo nakita nila nga may potential bila sa tukar-tukar so ginasupport na lang nila kay dira lamang ko kalipay kasi sir mo. And same man sa ila sir. Sumayo na, no? Sis dako pa nga bulig si parents mo encouragement, nga para sa madula ay mo pagka-humuloy. Of course, sa mga edad nyo kangay sa naya, ang pagka-humuloy, ara pa na mo. Pero sa sige-sige nyo guro nga appear na sa entablado, sa big audience, no? Hindi na makamap ni mga medyo daw may kabapa, may mahuya pa, no? Tanan ni ma-overcome ni sa sige-sige lang. Pero hope na nga in the future, no? Magdako pagid, no? Makilala pagid inyo sininga grupo na dilan sa Bacolod, diri iya sa Negros Occidental, no? So last din lang grupong Bogris din daw basikulo ko lang tas Chimpo. Ako anto na bising mensahe si Kwan ang leader, si Elijah. So pasampulon ta babadayos gamay. Sang leader sang grupo, siya man ang bukalis, na before ta sa kuan sang mensahe para sila grupo, makasampol kuno ani si Elijah be kun para batiin lang tingog si Elijah. Sir ng pardon. Yes, sir. No, signal na sige. Batian mo na ko, sir. Sir Elijah. Okay na. Okay, sir. Siling ko bilang ikaw ang ginakabing leader of the group, leader of the band, no? At the same time, lead singer, no? Before ka namon kuhaan sang mensahe, in behalf sa imo sining grupo, si Jepta karon kuhaan mensahe, leader, no? So, ma-sample ko na, Sir Jepta, sa imo nga tingog, kaya ikaw kitang lead singer dira sa grupo. Ako, sir. Ako masample, sir. Sige, one time, ano masample? Kung ano na makanta mo, mga isa ka paragraph lang, okay naman ha? Sample, abi? Paragraph? Sige kanta na lang, I know kabalo ka mo tanan. Mostly. And included mo ni sa first only sa amon mga set sa una before kami mag-start. So amon ginido one of the anthem man sa amon banda bla. Kaya ginakanta namon pang for starters so na. So ang a line from With a Smile below. Lift your head, baby, don't be scared. For the things that could go wrong along the way. You get by if you smile. You can win at everything, but you can try. Ang wala na guro, Sarah. Ito yung ligid daw. Kundi ko partner si Bubong Rislin daw. Grabe kita. Hindi ko daw kakatanaw sa kung concert na. Terrible na. Sample pa lang na. Huwag pa na ang buo ka performance. Sample pa lang na. Sa iba tayo nakakita rin performance sa isang ligad. In due time, kasi may mga event pa sa Bacolod. Kasi kaming maskara naton. Hoping ining grupo, no? Magkabalik, no? So, Sir Jepta, last din na lang, no? Kaya daw kulukulabos sa Chempota. In behalf sa imo sininga grupo, Monday Cleaners, no? Ano imo panugyan sa mga young ones na itong subong nga nagaplano man nga magtukod sa group band, Sir Jepta, ano imo panugyan sila?
So in behalf sa tanan, first and mostly gid, thank you sa support sa amon mga parents, sa mga so-called fans or sa mga admirers namon, mga followers. Thank you gid. And message ko lang in behalf of the band sa mga may desire nga mag-start man or gusto nila mag-perform is iset gid priority gid muna ang goals gid. But before that, before sa tukar, before sa mag-aim sa pinakadako, start humble gid una. I-acknowledge gid nga ang life wala galibot diri lamang sa amo lang lamang nga field sa kabuhi ta. But also amo na part lang ni wherein maka-enjoy kita, ma-share ta nga aton talents. So hindi gid magpa-pressure nga over-pressured, hindi gid pag i-overwork mo self, i-overexhaust ang self. Enjoy lang sa tanan nga ginobra tay enjoy gid. Mo na pinaka-importante. Okay, Sir Jeep Tawaynita, the rest of the group, Monday Cleaners. Salamat gid sir sa imo sa inyo nga tiyempo. Kag good luck na lang no sa mga future pa ninyo nga mga mga plano no. Good luck sa grupo. Hope nga base sa masunod nga matinuig dili na kamo sa Bacolod ba kilala base ito na kamo sa national level na kamo ayos ni grupo. Salamat gid sir, salamat gid Monday Cleaners sa inyo sining nga tiyempo sining agad sa Good Morning Philippines. Salamat gid mga sirs. Thank you gid sa inyo. Monday Cleaners. Sige, terrible mong Gracelyn, no? Terrible, no? Mani mga young ones naton nga sinaton ti dako pa ning futuro sa ila sining field nga ginsudlan sa buong isa sa nagapanugod pa lang nga band group diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Oriental, Bombo Gracelyn. Yes, pumunta sakto gina kag damo pa sila handom na sila plano isa na dara ang pag-compose abi sang ila gid mismo nga kanta no kag subaybayan naton ang Monday Cleaners no. Como Dennis. Sige, no? Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 52 minutos na nakalikan sa takna alas 11 sang aga, no? Kuha tayo si Pilapagin may nabili kita nga mga helikopter na bumbon to no? Kuhaan nato ni na antes na magtagsato sa final, no? Katapusan naton nga prosesyo sa pagpalagad diri sa inyo platuntunan Good Morning Philippines na makaligid lamang pinaka-importante nga mga pahibalo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatud-an nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat.
Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa Good morning Philippines, oras na ton, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligastak na alas 11 sa agad daw kwanagin, ilalagay naton nga tiyempo, sining aga. Salamat kita sa aton nga mag-esubong aga, of course, aton nga mga players kag coach no, sa Girls Junior League softball, no? Ang taga sudad sa bago, of course, salamat pa no, sa aton sa ni mangin soon to be wife and husband Police Staff Sergeant Gerald Sadya, Ma'am Carlene Marie Ibanez. Bombo Grace Lynn sa ibong grupo idol. Yes, Bombo Dennis. Nagpasalamat ako po dali ang mga kabataan no, nga nagsubaybay sa ila Bombo Dennis sa atong interview for Good Morning Philippines, ang Monday Cleaners, mga manghod ko na. So bantayan ta ko diin naman sila nayon ma-perform no, kag syempre tanan gid sila Bombo Dennis naga-serve gid as inspiration sa aton tanan. Yes, salamat gid sila no, kag sunod na mga Domingo sa inyo palatuntunan Good Morning Philippines sa gapon inyo alagad subong Domingo Bombo Gracelyn Lobaton. Ni naman si Bombo Dennis Rubica para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100! Ikaduha nga hatag! 200! Ikatatlo nga hatag! 300! Ikaapat nga hatag! 400! Ikalima nga hatag! 500! Ako si Mark Ruben Ruwas, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 week
4. Dere, sa mall, sa Perfect Market. Salamat, Ged. Sa Bombo Radio, kag Star FM. Ang 500 pesos, gamiton